Kasunog ng barko doon sa Lapu-Lapu City, iniimbestigahan na posibilidad ng pagtagas ng langis. Tinitingnan pa rin kahit matagal nang nakatenga ang naturang barko. Samantala, isa patay, isa nawawala at 11 naman ang nailigtas mula sa banggaan ng dalawang vessel malapit sa Corregidor Island. Ayon yan sa Philippine Coast Guard. Samantala, isang miyembro ng New People's Army patay, isa naman ang arestado nang sumiklab ang panibagong inkwentro sa pagitan ng mga rebelde at 62nd Infantry Battalion ng mga otoridad sa Negros Oriental. Mahigit 18,000 mga pulis ipapakalat ng Philippine National Police sa buong bansa para sa Labor Day. At ang COVID-19 positivity rate ng Pilipinas tumaas na naman ho ng nasa 14.3% ayon sa Octa Research Group. At sa ating international news, kasunduan ng United States at South Korea magpapalala raw sa kawalan ng seguridad. Ayon naman yan sa North Korea. At mamaya alamin natin sa ating mga update itong presyo ng courtside na upuan para makapanood lamang ng mga laban sa National Basketball Association o NBA, pumapalo ng 2.5 milyon para lamang dito sa laban ng Golden State Warriors at Sacramento Kings. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Unahin natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating heat index na papalo sa 35 degrees Celsius ang aasahan pa rin ng ating mga kababayan sa malaking parte ng Luzon Region. Sa na-monitor ho ng Bombo Weather Center ay 35 degrees Celsius ho ang record dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Maging sa probinsya ng Bulacan, ganun din, at sa port area sa lungsod ng Maynila. Inaasahan naman na mas mataas pa ang temperatura sa ilang mga lalawigan malapit ho sa Metro Manila, kagaya na lamang ng lalawigan ng Pampanga, Zambales, hanggang dun sa may sa Pangasinan, posible hong pumalo ng hanggang 40 degrees Celsius. Samantala, nakatakda namang magpakalat ng nasa mahigit 18,000 na mga pulis sa buong bansa ang Philippine National Police para sa nalalapit na pagdiriwang ng Labor Day o araw ng mga manggagawa. Ito ay bilang paghahanda para sa mga kilos protestang posibleng ikasa ng ilang grupo sa darating na Labor Day. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ito ay alinsunod sa direktiba ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. kasabay aniya ng kaniyang mahigpit na tagubili na panatilihin ang pagpapatupad ng maximum tolerance, paramount consideration, respeto sa karapatang pantao at freedom of expression and speech ng mga lalahok sa mga kilosang ilulunsad ng ilang grupo. Aniya sa kabila ng inaasahang mga kilos protesta para sa darating na Labor Day ay mananatiling nasa normal alert status ang buong hanay ng kapulisan. Ngunit nananatiling aniyang mayroong kapangyarihan ang mga field commander at regional directors na itaas ito depende sa sitwasyon sa kanilang mga lugar. Samantala sa Freedom Parks at iba pang mga authorized places of convergence kung saan madalas idinaraos ng iba't ibang grupo ang kanilang protesta, ang magiging sentro ng deployment ng mga tauhan ng pambansang pulisya. Habang tututukan din ng mga ito ang iba pang major thoroughfare sa transport hub sa bansa para naman sa pagbibigay ng seguridad sa mga individual na babiyahe para sa darating na long weekend. Samantala, sinisimula na ng Philippine Coast Guard ang malalimang investigasyon ukol sa sasakyang pandagat doon sa Lapu-Lapu City sa lalawigan ng Cebu na nasunog nitong Biyernes. At natukoy nga mga kabombo na MV Diamond Highway sa vicinity shoreline ng Punta Engaño, Lapu-Lapu City, Cebu. Nabatid na sumadsad yung vessel sa pananalasa pa ng Bagyong Odette nung nakalipas na 2021 at sumasailalim ito sa salvage operation at hindi pa tuloy malaman kung anong pinanggalingan ng sunog dahil may mga namamataan na mga tao sa naturang lugar. Dagdag pa rito, hindi umano kaagad naapula ang sumiklab na sunog dahil naman malayo ito para tunguhin ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection kaya nagpadala na lamang ng isang tugboat na may kapasidad na mag-apula ng apoy. Alamin din mga kabombo kung meron pang mga nakastak na langis kahit matagal na ho itong nakatenga sa naturang bahagi ng karagatan upang matiyak na walang mangyayaring pagtagas ng langis sa naturang karagatan.
Dagdagan pa natin ang mga pagbabalita mula sa labas ng ating himpilan dahil ang ina daw ng isa sa mga nawawalang sabungero naniniwalang buhay pa ang kanyang anak. May pag-uulat dyan si Bombo Victor Liantino. Naniniwala ang ina ng isa sa mga nawawalang sabungero na buhay pa ang kanyang anak na napaulat na nawawala noong Enero ng nakaraang taon. Ayon kay Carmen Malaca, hanggang sa ngayon ay hindi pa rin siya naniniwalang patay na ang kanyang anak dahil mabuting tao niya ito at walang kaaway, kaya't hindi niya lubos maisip ang dahilan kung bakit nadamay ito sa mga sabungerong nawawala. Umaasa rin si Carmen na sana ay magkaroon ng totoong pag-iimbestiga sa pagkawala ng kanyang anak at sa iba pang mga nawawala. Aniya, hindi siya mapapagod na magbabalik-balik sa tanggapan ng Justice Department dahil gusto niya makita ang kanyang anak, patay man o buhay. Nag-reach out na rin aniya sila kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngunit hanggang sa ngayon ay wala pa itong tugon. Sinugot naman ito ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at sinabing siya ay ang alter ego ng presidente at ang kanyang pagharap ay parang pagharap na rin ni Pangulong Marcos. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Carmen Malaca, ina ng isa sa mga nawawalang sabungero. At sana naman magkaroon na ng totoong pag-iimbestiga. Yung resulta, yung pag-iimbestiga nila. Totoo na. Para sa akin, dahil ina ako, buhay ang anak ko. Nararamdaman ko sa puso ko. Walang kapaguran para sa akin dahil gusto kong makita na yung anak ko. Buhay man o patay, yun ang pinahangad ko. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Carmen Malaca. Una nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nakdakda silang bumuo ng tracker team upang matukoy ang kinaroroonan ng 6 na sospek sa pagkawala ng mga sabungero. Kabilang sa mga pinaghahanap ng mga otoridad ay ang farm manager na sina Julie Patidongan, Claire Codelia, Mark Carlos Sabala, Virgilio Bayog, John Reconsolacion at Roberto Matiliano Jr. Matatandaan rin na nag-anunsyo ang Justice Department ng 6 na milyong piso na reward sa sino mang makapagtuturo sa kinaroroonan ng mga sospek. Siniguro naman ng Department of Justice sa mga pamilya ng mga nawawalang sabungero na hindi sila titigil hanggat hindi nila nahanap ang mga sospek na tanging makapagtuturo sa kinaroroonan ng kani-kanilang mahal sa buhay. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Ibinida ng Philippine National Police ang panibagong accomplishment na nagawa raw nito sa taong kasalukuyan. Yan ay matapos na maaresto ng mga otoridad ang nasa mahigit 22,000 most wanted persons sa unang bahagi pa lamang ng taong ito. Batay nga sa nilabas na data ng Philippine National Police, nasa kabuuang 22,649 na most wanted persons ang naaresto ng mga otoridad sa loob huyan ng mga isinagawang mga operasyon mula Enero 1 hanggang Abril 21 ng taong ito. Nila, wanted ang mga individual na ito dahil naman sa mga kinasasangkutang krimen na may kaugnayan sa pagpatay, panggagahasa, pagnanakaw at iba pang uri ng heinous crimes. Samantala, ang panibagong tagumpay na ito ng hanay ng pulisya ay kinilala naman ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. kasabay na rin ang pagbibigay kilala sa dedikasyon ng mga tauhan ng pambansang pulisya na itinataguyod ang kanilang mandato sa pagpapatupad ng rule of law at paghahain ng hustisya laban doon sa mga kriminal. Kasabay nito ay binigyang diin ng opisyal ang pangakong ipagpapatuloy ng Philippine National Police ang mas pinaigting pa na mga operasyon laban sa masasamang loob. Iniulat naman ng Bureau of Immigration na ang pagkakaaresto sa 2 South Korean wanted dahil sa iba't ibang krimen sa kanilang sariling bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco na naaaresto ang 2 sa isinagawang operasyon ng Bureau's Fugitive Search Unit sa Imos, Cavite.
Kinilala ang mga naaresto na sina Bae Byung-chan, 37 taong gulang at Kim Ji-yong, 35 taong gulang na parehong nakakulong sa Bureau of Immigration Warden Facility sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City habang hinihintay ang kanilang deportation proceedings. Ayon kay Tansingko, ide-deport ang dalawa pabalik sa kanilang bansa kapag nakapagpalabas na ang mga Board of Commissioner ng order para sa kanilang summary deportation. Ilalagay na rin sila sa blacklist at hindi na ito papayagan pang makabalik muli dito sa ating bansa. Samantala, kaagad na kumilos ang Administrasyong Marcos upang tugunan ang krisis sa kuryente, lalo na ho sa lalawigan ng Occidental Mindoro sa pamamagitan ng operasyon ng hindi bababa sa 3 mga istasyon ng kuryente na makakapagbigay naman ng 24 hours na serbisyo ng naturang supply sa lalawigan. Ayon kay Communications Secretary Cheloy Garafil, binanggit ng opisyal ang ulat mula ho sa National Electrification Administration o NEA na sinasabi ng pinuno nito na si Antonio Mariano Albeda na nakipagpulong na kay Luis Manuel Banzon, ang may-ari naman ng Occidental Mindoro Consolidated Power Corporation o OMCPC. Noon po yung Abril 27 at tinalakay ang mga posibleng hakbang para naman matugunan ang kasalukuyang krisis sa kuryente sa naturang probinsya. Sa pagpupulong, napagkasunduan ng dalawang partido na patakbuhin ang 3 istasyon ng kuryente ng Occidental Mindoro Consolidated Power Corporation upang matugunan ang kasalukuyang mga alalahanin sa supply ng kuryente sa naturang lalawigan. Nasa Mamburao, Paluan, Santa Cruz at Abra de Ilog na may kapasidad ho na 7 megawatts at San Jose, Magsaysay, Rizal at Kalintaan, meron naman ho itong mga kabombo na kapasidad na 20 megawatts at tatakbo ng magdamag upang makapagbigay naman ng kuryente sa nasabing lugar. Sinabi ng National Electrification Administration na ang peak demand ng Occidental Mindoro Electric Cooperative ay nasa 29 hanggang 30 megawatts. Idinagdag niya na ang 3 power plant ay sakop ng power supply agreement sa Umeco. Ang Sablayan at Mamburao, Paluan, Santa Cruz at Abra de Ilog o MAPSA ay pansamantala namang inaprubahan ng Energy Regulatory Commission habang pinoproseso pa rin ang aplikasyon naman ng Occidental Mindoro Electric Cooperative Incorporated para sa San Jose, Magsaysay, Rizal, Kalintaan at yung tinatawag ho na sa Marica. Samantala, ang pagsasabatas naman ng 150 pesos na dagdag na sahod, gaya ng iminungkahi ni Senate President Zubiri, maaaring makauwi raw sa pag-asara ng negosyo at pagbagsak ng mga ekonomiya at mambabatas. O sinasabi yan ng mga mambabatas. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Nababahala si Senador Jinggoy Estrada ng pagsasabatas ng 150 pesos na dagdag sahod gaya ng iminungkay ni Senate President Juan Miguel Zubiri ay maaring mauwi sa pagsasara ng negosyo at pagbagsak ng ekonomiya. Bagamat sumasang-ayon si Estrada na ang minimum na sahod ay dapat taasan, kailangan pa rin balansin ito sa pagitan ng mga manggagawa at mga employers sa Pilipinas. Ang minimum na sahod sa bansa ay nag-iiba-iba sa mga rehiyon mula 570 pesos kada araw sa Metro Manila, 340 pesos naman kada araw sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon pa sa mambabata sa mga micro, small at medium enterprises na halos lahat ng negosyo sa Pilipinas ay bumabawi pa lang mula sa COVID-19 pandemic na nagdulot ng pagbaba ng ekonomiya ng bansa. Kaugnay niyan, narito pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senador Jinggoy Estrada. Alam mo, hindi pa tayo nakaka-recover sa pandemic. Yung MSMEs natin, which comprises of 95%, ito yung pinaka-hardest hit because of the pandemic at hindi pa naman sila nakaka-recover. So, sa akin palagay, we have to really strike a balance. Hindi naman makagabi yung ating workers at yung employers. Kasi kung bibigyan mo ng 150, aprubahan ng kongreso yan, hindi natin malalaman yung
mangyayari. Hindi natin alam, baka mag-collapse yung economy natin. Baka Inihayag ni Estrada na magsasagawa ang kanyang komite ng pagdinig sa panukala ni Zubiri kapag nagpatuloy na ang sesyon. Naihain na ang mga petisyon sa pagpapataas ng sahod sa halos lahat ng rehiyon, habang ang mga panukala para sa isang batas na pagtaas ng sahod mula 150 pesos hanggang 750 pesos ay inihain sa mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Pinahiya ng kupunan ng Sacramento Kings ang katunggali nitong Golden State Warriors sa kabuuan na score 118-99. Nagpapatuloy ang NBA Games o National Basketball Association Games at nagpakitang gilas ang top performer ng Kings na si De'Aaron Fox at nakapagtala ng 26 points at 11 assists upang masungkit ang kanilang pagkakapanalo. Ito na ang kanilang ika-48 na naitalang pagkapanalo nang magsimula ang bakbakan sa National Basketball Association. Hindi naman umubra ang iniambag na puntos ni Golden State Warriors star Stephen Curry na may 29 points dahil pinataw pa rin sila ng kontra ng katunggaling kupunan. Sa kabilang banda, ito naman ang ika-38 pagkatalo ng Golden State Warriors. At kaugnay nyo ho niyan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukumustahin natin direktamente mula ho dun sa venue ng naturang mga laro ng National Basketball Association. Aba, matindi, Yung presyo pala ng courtside na upuan, para makaupo ka ho dun, nasa 2.5 million. Alamin natin yan sa pag-uulat ng ating Bombo International News Correspondent mula sa Estados Unidos, si Bombo John Melo. Bombo John, please come in. Magandang gabi kabayan. Natalo po ang Warriors laban sa Sacramento Kings. Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na ang silyang ito ngayon sa ringside, ito po yung nagkakahalaga ng 2.5 million pesos. Ayan po. Yan, 2.5 million pesos dahil po katapat po ang ring. Ayun. Ganito po kamahal ang Game 6 ngayon dito sa Golden State Warrior laban sa Kings. Ito po si John Melo nagulat. Basta Radyo! Bombo! Yan mga kabombo, ang live na mga update pa rin natin, makukuha pa rin natin mamaya dyan ho sa mga pinagdadausan ng mga laro ng National Basketball Association. Maraming salamat, Doc John Melo, ang ating Bombo International News Correspondent. Sa mga dagdag na balita, Bombo Marlene. Tumaas sa 14.3% ang COVID-19 positivity rate ng Pilipinas ayon yan sa Octa Research Group. Sinabi ni fellow na si Dr. Guido David na ito ay matapos makapagtala ng kabuang 858 na kabagong kaso ng mga nakamamatay na virus. Kaya aniya, ang aktibong kaso ng COVID-19 ay umabot na sa 5,293 sa buong Pilipinas. Dagdag dito, mayroong 331 na kaso sa National Capital Region, 55 sa Laguna, 49 sa Cavite na kung saan nakikita nila na posibleng sumipa pa sa bilang na 1,000 to 1,200 ang mga bagong kaso simula ngayong araw. Una nang iniulat ni David na tumaas ng 543% ang positivity rate sa Metro Manila nitong nakaraang 9 na araw kaugnay pa rin sa COVID-19. Samantala mga kabombo, isang crew member ang naitalang patay, 18 naman ang maswerteng nasagip habang meron pang isang individual ang kasalukuyang pinaghahanap ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Ito'y kasunod ho mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng insidente ng banggaan ng MV Hongthai o Honghai 189 at MT Petit Seoul dyan ho sa katubigang sakop ng isla ng Corregidor. Dahil dito ay agad na hong ipinadala ng Philippine Coast Guard ang BRP Capones at isa pang barko at mga aluminum boats at rubber boats upang rumisponde at tumulong na rin sa search and rescue operation sa naturang lugar. Sa ulat ho ng Philippine Coast Guard, ang MV Honghai
ay isang dredger. Mula ho ito sa Butolan, Zambales at may sakay na 20 crew members, habang ang MT Petit ay isang chemical and oil product tanker na nagmula sa Maribeles, Bataan. Bago pa man mga kabombo ang naturang pangyayari at insidente ay patuloy ang pagdaan ng naturang mga barko at iba pang mga barko sa nasabing bahagi ng karagatan. Ayon nga sa mga otoridad, 16 hanggang 20 crew members ang lula ng MV Honghai ang nasagip ng Heng Da 19 na malapit lamang ho sa naturang lugar nang mangyari ang insidente, at nasa mabuting kondisyon na ang mga ito at pati na yung mga tripulanting sakay naman ng MT Petit, habang ang yung labi ng crew member na binawian ng buhay ay na-recover na rin ho ng mga otoridad, at yan ay kaninang umaga. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang aerial survey ng Coast Guard Aviation Force bilang bahagi ng search and rescue operation sa lugar, habang inaasahan naman na magsasagawa pa ng Port State Control inspection ng mga otoridad sa MT Petit Sur. Samantala, nanguna naman ng Philippine Ports Authority sa paggasagawa ng briefing, open forum at facility tour sa ahensya sa mahigit na 11 na mga mag-aaral at miyembro ng faculty mula sa World Maritime University o WMU. Personal na dumalo sa naturang training ang Port Management Office National Capital Region South Acting Port Manager Catherine Esto, at mainit nitong tinanggap ang mga bisita. Tinalaki naman ni PPA Corporate Planning Department Manager Angelina Lowe's ang mga mandato, tungkulin at functions, statistics, financial autonomy at iba pa ng ahensya. Nagbigay naman ng virtual tour sa mga bisita ang Manila South Harbor at Manila International Container Terminal, port at cargo operators. Sa pangunguna naman yan ni Abby Capiral ng International Container Terminal at ni Doan Bustamante ng Asian Terminals Incorporated. Ang naturang mga bisita ay narito sa bansa bilang bahagi yan ng kanilang Maritime Education Training Specialization Program. Samantala, yung top-notcher sa April 2023 Civil Engineers Licensure Examination mula ho sa Mariano Marcos State University ay anak pala ito ng labandera at magsasaka. Hugo tayo ng inspirasyon hinggil ho dito mga kabombo. May ulat ang Bombo Radio Lawag. Hindi pa halos makapaniwala si Engineer Alexis Casilio Alegado sa naging resulta ng 2023 Civil Engineers Licensure Examination matapos makamit nito ang top 1. Ayon kay Alegado, wala sa kanyang isipan na pangunahan ang nasabing eksaminasyon dahil sinubukan niya ang pagsulit sa abot ng kanyang makakaya at ang makapasalamang ang kanyang inaasam. Una rito, sinabi ni Alegado na pangarap niya ang pagiging engineer simula ng bata pa ito. Sinabi nito na ilan sa mga naging pagsubok sa kanyang pagre-review para sa eksaminasyon ay ang pagod at pagkawalan ng fokus. Samantala, inilahad nito na dahil sa kanyang pamilya ay nagsumikap itong may raos ang kanyang eksaminasyon para na rin sa magandang kinabukasan. Ating pakinggan ang naging bahagi ng pahayag ni Engineer Alegado sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Lawag. Simula nung kagigising ko pa lang, mayroon nang nagbalita sa akin ng na nag-top 1 ako pero hindi ako makapaniwala. At nung tiniknan ko na, doon na lumabas yung mga hindi ko mapalawanag na feelings, ganun. Hindi pa nagsisiin mula ngayon. Wala naman akong yung mga parang special or extraordinary na ginawa. Ang ginawa ko lang talaga is yung dapat na kailangan para pumasa. Yung mag-review lang, ganun. Consistent lang naman ako na nag-review. Ganun. Siyempre, yung hirap nung mga subject kasi minsan na frustrate ako kapag meron akong mga problems na hindi nasosolve, ganun. Tsaka meron din yung mga day na talagang wala ako sa mood mag-review, ganun. Kaya nagpapahinga na lang ako, ganun.
Si Alegado ay anak ng isang magsasaka at labandera at siya ang pangalawa sa 4 na magkakapatid. Nagtapos ito sa kursong Civil Engineering noong Hunyo ng nakarang taon at kabilang sa listahan ng mga naging cum laude. Kaugnay nito, labis naman ang tuwa at pasasalamat sa Panginoon ni Dr. Shirley Agrupis, presidente ng Mariano Marcos State University, sa pamamayagpag ng universidad sa mga licensure examination at bar examination dito sa Pilipinas. Ayon kay Agrupis, nagumapawang natatanggap na magandang balita ng universidad dahil sa pinalakas na academic team. Anya, palaging may naisasagawang evaluation sa curriculum upang mapalakas ang mga sektora ng kainaan ng mga estudyante kasama ng mga aktibidad na makakatulong sa kanilang propesyon. Atin namang pakinggan ang naging bahagi ng pahayag ni Dr. Shirley Agrupis. We cannot really describe our gratefulness and thanksgiving for all these stars falling to MMSU. So I really have to commend the academic team headed by the Vice President for Academic Affairs. We do implement especially now that we are going to Industry 4.0, we align, we created English 101 Indian Corporate Me. And we are so very selective sa mga activity, and we really strengthen our basic education. Una nang napabilang ang Mariano Marcos State University sa top performing school sa nakalipas na physician licensure examination matapos maging top 1 din sa eksaminasyon si Dr. Ira Cassandra Castro, graduate ng College of Medicine sa nasabing universidad. Kaugnay nito, top 3 performing school din na ang Mariano Marcos State University sa 2023 Pharmacist Licensure Examination, habang nakapagtala rin ito ng top 12 passer sa nakaraang bar examination sa ngalan ni Attorney Jether Corpus. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Lawag. Para sa Bombo Network News, Bombo Jesseline Valite. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Ito naman mga kabombo, Bureau of Customs, mas tingin pa raw yung anti-smuggling campaign kasunod ho ng matagumpay na magkakasabat doon sa mga smuggled na sigarilyo. Nagkakahalaga po ito mga kabombo, 1.4 na bilyon na halaga ng naturang mga sigarilyo. Alamin natin ang mga update ng Star FM Zamboanga. Pinagpapatuloy pa ng Bureau of Customs ang mas pinaigting na anti-smuggling campaign at mabilis na pakikipagkonekta o kolaborasyon sa lahat ng law enforcement agencies sa pangunguna naman ni BOC Commissioner Bienvenido Rubio matapos nga ang matagumpay na pagkumpiska sa smuggled cigarettes sa Zamboanga City na nagkakahalaga naman ng 1.4 billion pesos, kung saan ito ngayon ang pinakamalawak nilang operasyon. Sa pahayag naman ni Zamboanga City Mayor John Dalipe, maliban aniya sa smuggling ng sigarilyo, ay mas umaasa siyang mapapabilis din ang paghuli naman sa mga nagbebenta ng droga. Hindi lang tayo dito sa Zamboanga parati naghihintay. Kung doon saan yung source, doon na mismo yung kung pwede doon na. Not only in smuggled cigarettes, hopefully we can also include drugs. Maliban naman sa pagkumpiska ng kahit anong uri ng smuggling, tiniyak ng Bureau of Customs na magkaroon din ng karampatang criminal charges sa mga mahuhuling smugglers. Ang kinumpiskang smuggled cigarettes sa first quarter ng taon ay nagkakahalaga ng 1.4 billion pesos ay mula naman sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Yan ang balita mula Star FM Zamboanga. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Dagdagan pa natin ang mga balita sa lalawigan dahil isang miyembro raw ng New People's Army patay. Isa naman ang arestado ng sumiklabang engkwentro sa pagitan ng mga militar. May pag-uulat dyan ng Star FM Cebu. Patay ang isang umano'y miyembro ng New People's Army or NPA habang isa naman ang nahuli sa engkwentro kahapon sa mga sundalo ng 62nd Infantry Battalion sa sitio Malatanglad, Barangay Budlasan, Canlaon City, Negros Oriental. Kinilala ang nasawi na si Anthony Corson alias Miguel, 22 anyos at nadakip naman si Leonido Montero alias Lani, 46 anyos na parehong miyembro ng Central Negros 1. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na habang nagsagawa ng foot patrol ang mga sundalo
ay pinaputukan sila ng mga rebelde kaya humantong ito sa 5 minutong bakbakan. Wala namang nasugatan sa panig ng mga tropa ng pamahalaan. Na-recover naman sa encounter site ang 2 kalibre 45 na pistola na may 2 magazine at 2 sling bag. Ayon pa sa mga otoridad na ang nadakip na miyembro ng NPA ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong murder, paglabag sa Republic Act 8294 at Republic Act 9516, Republic Act 7166 at Republic Act 10591 inisyon ng Regional Trial Court, 7th Judicial Region Branch 64, Gihulngan City, Negros Oriental. Nauna nang nanawagan sa mga natitirang rebelde si Lieutenant Colonel William Pesase Jr., Commander ng 62 IB na sumuko na ang mga ito dahil paiigtingin pa nila ang kanilang mga operasyon para mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa Negros Island. Kaya sunod-sunod ng encounter natin dahil nagsusumbong mga tao. And ikalawa, syempre sa mga naiwan pa ng mga NPA, parati namin pinapanawagan na mag-surrender na lang sila kasi susuportahan sila. Meron tayong mechanism ng task force CELTA, merong e-clip at saka iba't ibang benefits para ma-avail nila. Kasi kung hindi nila gagawin niya, it's just a matter of time. Either mahuhuli din sila para makulong or mamamatay ulit sa imprint. Ang tinig ni Lieutenant Colonel William Pesase Jr., Commander ng 62 IB Philippine Army. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Na ang Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo adlaw kita karon sang Sabado, Abril 29 tuig 2023. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Cham Blanco Hover. Sa mga nagapanguna kag talupang doon karon nga mga balita diri sa aton sini iyang pagpangalagad swimming team sang Iloilo Hakot Awards sa nagapadayon sini nga Western Visayas Regional Athletic Association meet dito sa Kalibo, Aklan. Sa dugang pa nga mga balita, Chairman sang Committee on Public Utilities dismayado sa NGCP, siya mismo wala makatulog. Mga kongresista sa Iloilo nagapanawagan sang investigasyon, legislative inquiry sa sining duha kadlaw nga power outage. Si Congresswoman Jam Baronda mag-file sang resolution agud magpatigayon sang legislative inquiry tuhoy sa duha kadlaw nga power outage. Sa iban pa nga mga talupang donokon sa kaangot sining nga balita, Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. magasapol karon sa hapon upod ang Department of Energy, National Grid Corporation of the Philippines kag iban pa nga mga power distribution utility agud investigaran ang power interruption. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad. May latest information man kita kag dugang nga mga balita kag informasyon sa sining nagaluntad nga sunog sa city proper area, partikularmente dira sa may Rizal, Palapalados. Ang apektado mga 56 ni ka pamilya. Sa aton sining mga kabombo ang gina-account karon sa City Social Welfare Development Office. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad diri man sa Bombo Hanay sa Udto. Standby sa aton sining mga kabombo kay istoryahan man naton karon ang power outage bala ngati sang nakaligad sining Huwebes. Tanan kita nagsufrer sini Banwa. Nagsufrer kita bangod sa tuman na iya kainit sang panahon, dugangan pa sang power outage nga may problema sa bahin karon iya sang National Grid Corporation of the Philippines. Pagka Biyernes may another power outage naman.
nagpinatudlanay na si NGCP kag si PCPC. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang dako sini nga palamangkutanon kung mayara gid man sang trouble sa bahin karon sang National Grid Corporation of the Philippines, paano ini natabo? Kay kung madumduman nyo pa, nagligad sini nga duha ka Sabado, sini kag Domingo, may mga ginpatigayon sini iyang preventive maintenance ang National Grid Corporation of the Philippines. Ini sila nag-request sa more power, no? Nga magapatigayon sang power interruption anay. Malawi nga power interruption, may 8 ka oras, no? May 6 ka oras, may 10 ka oras, no? Nga nagpangayo sa kay gayunan nga magpatigayon sang PMS ang National Grid Corporation of the Philippines. Tiyang pamangkot gani isang kalabanan, how come karon banwa nga mayara pa sang trouble sa bahin karon niya sang National Grid Corporation of the Philippines. We have this information nga ang mga distribution utilities sa aton sila kabumbo ginapreparahan na gid man kuno ang summer season. Kay kung summer season dako ang demand sang kuryente bangod sa kainit sang tiyempo. Di ginapreparahan na kuno nga daan nila ni para nga may pagwaon sila nga mga press releases para iya makambal bala orang reaksyon na lang sa pumuluyo ay amo gali sina. Pero ang root cause diri banwa ginatago-tago, ginagamos, no? Sa aton sini makabumbo ang pamangkot sina diri karon ano ginman bala ang root cause sa sining asod-asod nga blackout diri iya sa Western Visayas. Ang mga electric cooperatives gani ginasukot na ang National Grid Corporation of the Philippines. Abi idiga ninyo o kung ano ginman bala ang matutuod sining rason sining power outage. Istoryahan tayo na dugang karon sa aton sini panay nga pagpangalagad sa gyapon diri lamang sa Bombo anay sa udto. I-check anay naton si Bombo Chari sumagpao direktamente sa Kalibo Aklan. Kaupod niya ang swimming team sang Iloilo nga kung saan naghakot sang awards, sang medalya sa nagapadayon nga Western Visayas Regional Athletic Association na meet. Bombo Chari sa report, please come in. Standby sa aton sini nga mga kabombo, standby na Bombo Cha kay ang imo sini nga audio ay sulod dire no sa aton sini nga mga kabombo. Okay na? Sige, balikan des Bombo Chari. Bombo Chari, please come back. Yes, Bombo Champ. Ari kita diri subong live no sa may banwa sa Makato Aklan. Kagaupod naton diri mismo sa aton sini nga Facebook live ang Iloilo swimming team kun sa diin Bombo Champ madinalagon kagapadayon nga nagagarner diri sa nga nagkalain-lain nga medalya sa nagapadayon nga Western Visayas Regional Athletics Association meet. Kung sa diin Bombo Champ we're proud to say gid nga 17 na ka gold tanan ang natipon sang aton sini nga Iloilo swimming team halin sa elementary boys, elementary girls, amuman secondary boys, kaga secondary girls. Amuman sa aton sini nga para games 17 golds tanan ang natipon na sang aton sini nga Iloilo swimming team. Amuman magluwas dira pipila pagid ka mga silver medals kag bronze medals ang ginapaninguhaan gid sang aton sini nga swimming team sang aton nga atleta nga matipon para dalon balik no sa aton sini delegasyon sang Iloilo nga madinalagon kita kag posibilidad nga dalon pagid pakadto sa may palarong pambansa. Aton nga upod subong Bombo Champ ang Iloilo swimming team kag tiyang ila sini nga representative diri aton tupad subong si Miss Andrea Celoterio. Damo na ni ang iya nga medalya nga natipon, may gold, may silver naman kaga kabahin naton sang Iloilo swimming team. Ma'am Andrea, maayong pagpilagin. Good afternoon, Bombo Champ. Ako si Andrea Lira Celoterio kag ari ako mga upod. Okay. First and foremost, Miss Andrea, congratulations gid sa mga sa isa inyo sining performance no nangin madinago naghakot kamo iya sang naglain-lain man sining
medalya. Kumusta subong ang pamatyag sang swimming team sang Iloilo, Miss Andrea? Maayo man Bombo Champ. Mhm. Okay. Kay nakakuha man ka gold kag medals man. Mhm. Okay, bali ikaw, ano iya ang medals nga nakuha nimo? Ang gold, silver, and bronze. Okay, sa ano ni siya nga mga anong tawag sina gani? May freestyle, may breaststroke, sa diin May ikaw nakakuha. butterfly, backstroke. Mhm. Sa diin mo nakuha ang mga medalya nga ina sa anong event? Ang duwa ka gold nakuha ko sa akon nga relay nga medley relay. Mhm. Tapos ang akon nga silver sa 100 meter backstroke kag ang duwa ko ka bronze sa 200 meter backstroke kag sa 50 meter backstroke. Oho, si Miss Andrea diin nga eskwelahan naga-butho, naga-school? Sa Mina National High School. Mina National High School. Ang iban nimo nga mga kaupdanan sa diin nga school halen? Sa Putotan. Putotan. So bali tingob ka mo. Yes. Okay. Province kami. Sa province ang Iloilo. Bauti kabalo na to ang day nanay, day tatay ninyo nga do hindi na mahula ganing liog mo subungo sa kadamuon sang medalya nga nagasabit dira, Miss Andrea? Upod man namon amon parents. Og nag-ubaw, nag-upod din. Suporta diya Grabe sa ang amon. moral support. Yes. Mhm. Okay. Physically pag Aha. Saan ikaw nag-umpisa swimming? Kag paano ikaw nahilig sa amo sini nga sport, Miss Andrea? Since I was grade 2. Mhm. Ang king sulod ko ni mama sa swimming kay may hapo ako. Oo, kay hambal nila muna ko nung bulong sa hapo mo. Oo. Ako may Amo hapo. ra ging recommend sang amon nga doktor. Kag ari man si Yuan, Mhm. may hapo man kaging recommend sang iya doktor. Oh, grabe nag-excel ang mga hapoon sa swimming. Gali, tani nag-swimmer man ko kay may hapo mo. Galing kang praktisan ko suba mo. Hindi sa bahin sa may mga pool bala, no? Anyway, congratulations sa inyo. May gusto ka mong pasalamatan, Miss Andrea? Yes, of course. Sa amon trainer, kay Sir Ro Alat Dochila, thank you gid sa pag-train sa amon. Syempre pati sa parents. Anong pinakabudlay nga stroke sa swimming, Miss Andrea? Na po, Anong pinakabudlay nga stroke sa swimming? para kanakon ang butterfly. Kay kabugat kay kalawas ko. Ti nabugatan ka sang lawas mo sa amo sina nimo nga physique, pero nakangker mo gyapon ang sa butterfly event, may medal ikaw nga nakuha? Wala. Ang specialty ko is backstroke. Backstroke gidya. Ang stroke abi nga nabalaan mo ni Bombo Chari, backstroke eh. Kakaya man lang. Di ko maigo ka sang backstroke, kaya. Anyway, basi may gusto dira nga hatag man sang ila sini nga minsay or maghambal o kung may gusto pasalamatan. Ako si Juan Gay Presya, taga Putotan. Pila na edad mo? Pila na edad mo? 8. 8 years old. Okay. Ano ka na nga grade? 3. Grade 3. Pila ka bilog imo medals? Isa. Ano ina? Gold, silver, bronze, ano ina? Silver. Silver. 4x50 free. Anong stroke sang swimming ang gindagan mo sang silver? 4x50 free relay. Relay. So freestyle. Oo. Tiway ka man natugnawan kung mag-practice? Kay permi ka sa tubig? Why? Why man? Nanamian, naga-enjoy ka man? Oo. Nag-enjoy ka sa swimming? Okay. Sige, may gusto ikaw i-greet, tamyawon, i-shout out?
No? Si Mayor. Si Mayor Ade. Oh, taga Pututan ni siya Bumbutsa. Taga-Pototan. Okay, sino ganing aliwat ngalan mo? Si Margarita Lamor Presya. Mm. Kag si Randy Piabol Presya. Oh, may ano ka, may relative ka, may utod ka o nga swimmer man? Wyman. Oh, nanay ato kang tatay Bumbutsa? Imo to ginikanan ginlawag mo pangalan no. Oo. Okay. Abi ko na kung may utod man siya nga swimmer. Sige, salamat gid. O, basi may ayara pa na nga gusto mag hatag ka statement na Bumbutsari? Sino pa gusto mag Arararara. Oh. Sino ganing ngalan mo? Sino yung pangalan? Ako si Rex Daniel P. Pasadilla. Rex Daniel P. Pasadilla. Diin ikaw nag-school? Sa Rizal Elementary School. Banwasang? Taga-ini ka nga banwa. Pututan. Taga Pututan. Ano imo nga medal? Gold, 2 ka silver. Saan di mo nakuha ang gold? Ang Para Games. Sa Para Games. Okay. Ang 2 ka silver iya? Ang 2 ka silver, saan di mo na nakuha ka event? Sa ano nga swimming event mo nakuha imo mga medalya? sa sa Backstroke? breast kag free. Freestyle. Okay. May gusto ikaw pasalamatan, Rex? Sino gusto mo pa hambalan thank you? Sir Allen. Mayor. Si Sir Allen, kuno kay si Mayor, di ba? Tapos WhatsApp. Okay, sige. Salamat man, Rex. Congratulations sa palarong pambansa naman. Dag-on mo ginang gold, ah? Okay. Sige. Next, Bumbutsari. Good afternoon. Good afternoon. Sino gani? Arian Sofia, Senatorya. Sofia. Oy, Sofia. Okay. Taga din nga school si Sofia. Mina Central School. Mina Central School. Pila ka bilog emo. Pila ka bilog imo medals? 3. 3. Ano ina nga mga medals? Ang 2 ka bronze kag isa kag silver. Sa din mo ina nakuha? Ang bronze is ang isa ka bronze sa 100 nga back. Ang isa pagit ka bronze sa amon nga medley relay nga MR. Kag ang silver ko is sa sa relay namon nga free. Ti ano mga preparasyon nimo Sofia sa pagpasakop sa Wibraa? Anong imo nga mga ginpreparahan? May ara ikaw sang secret diet or kung ano dira? Wala. Ti ano lang imo nga preparation? Naga-training ko mayo man eh. Training mayo. Ti ang imo pag-eskwelaya, kumusta? Okay lang. Okay. Mga mahuluya. May gusto ikaw pasalamatan, Sofia? Gapasalamat ko kay sa amon nga trainer nga si Sir Roy Aleto Chila. Ang amon nga mayor nga si Mrs. Lydia Garabato kag ang akon nga mga parents. Okay. Sige, congratulations kag sa sunod nga mga hinampang, mga tournament, kabay pa gold na gid ang imong sinimakuha, Sofia. Good luck. Thank you. Okay, may 2 ka boys nga nagapreparar sa likod. Sanday sino ini sila? Good afternoon. Good afternoon. Ako si Prince Enrique Pasadilla. Prince Enrique Pasadilla. Okay, may Pasadilla man to kagina, related ka to sa iya? Bugto ko. Manghod mo to si Rex. Okay. Ikaw ano na ano na imong grade? Grade 8. Grade 8 sa di ikaw nag-eskwela? Tota National Comprehensive High School. Okay. Kamusta pila imo kabilog medal nga nakuha?
Tatlo. Tatlo ka medal. Ano nga mga Dapat medal ini? Isa ka gold, duwa ka silver. Isa ka gold, kag isa ka adwa ka silver. Sa gold mo, ano nga event ina? Ano nga stroke? 4x50 nga free relay. Amo nang nagabulos maghambal ka nga relay, amo nang may mga upod ikaw tapos nagabulos-bulos ka mo, no? Oo. Okay. So ano may mga sa imo sini nga pag-preparar or preparations nimo sa Webra, may mga challenges man ikaw nga na sugalaw na sugata bilang isa ka swimmer athlete abe? Ano malang pag interdivision nagmasakit na lang. Nagmasakit ikaw. Ano balatian mo? Wala man pag ano, Milano. Ginhilanat ikaw. Pero bisan ginhilanat ikaw sa interdivision, ikaw sa gyapon ang nag-champion. No, duwa. Isa ka silver, duwa ka silver kag isa ka gold. Okay. Sige. Ang duwa mo ka silver sa diin mo na nakuha? Sabi mo nakuha ang duwa ka silver. Sa 200 IM nga individual kag 4x50 nga MR. Maghambal ka nga MR, amo na ang relay. Ang IM, relay. individual. Ano nang IM? Ang solo. Solo. So ano nga style? Freestyle, backstroke, ano nga? Apat ka stroke. Apat ka stroke? Okay. So sa apat ka stroke, anong pinaka nabudlayan mo gid nga do challenging para sa imo? Backstroke. Backstroke gid. Tiko nang imo to yang upo dira kagaina. Backstroke ang specialty Ikaw ya ang backstroke do dira ka nabudlayan. Like. Okay. Friends, may gusto ka pasalamatan? Salamat sa amon niya supportive mayor si Abdi Lazaro. Sino pa gid? Sa amon niya trainer si Sir Alep. Sige. Friends, congratulations kag good luck pa gid sa palarong pambansa kay naka-gold ikaw sigurado i-represent mo gid ang Western Visayas. Yes, salamat. Thank you. Mga mauluyao no? Bombotsari no? Mga lalaki ari Mga makiaon, ari mas damo pag diyang Italia bombotsan. Sige. Sino gani? Si John Rainier Pasadilla. Come again? John Rainier P. Pasadilla. John Rainier Pasadilla. Utod mo to si Rex bago lang? Si Prince? Si Prince kag si Rex, mga manghod mo? Oo. Wow, pamilya ka mo gali sang swimmer. Si nanay nimo kag si tatay mahilig man o ang ilang sport do sa swimming man sila hilig? Hindi. Why sila yahilig? So bali tatlo kamo yang nahilig sa swimming. Paano kamo nakalabot nga tatlo kamo mag-utod Amo na yang inyo nga sport nga nahiligan? Oo. Paano nga tatlo ka mo sa gandit ka mo maglangoy? Anong rason? Sino nagbalot? Lapit swimming pool sa balay. Ano? Come again? Si tatay. May swimming Lapit pool? ang swimming pool sa Ila Balay, Bombotsam? May swimming pool sa Ilabalay? Lapit lang. Lapit lang. Lapit lang. Ano nga klase swimming pool? Ang Tay sino swimming pool na? kay Sir West. Iyaka West. Sa Pututan Campus. Okay. Sige. Anong imo nga mga medal? Pila ka bilog? 5. 5. Pila ang gold? Isa. Isa ka gold, tapos? Isa ka silver. Duwa ka silver. Kag duwa man ka bronze. Oo. Okay. Ano ang imo nga pinakananamian nga style sang paglangoy? Backstroke. Backstroke. At itudluan mo gitong manghod mo mag-backstroke kay do. Nabudlayan sa kuno mag-backstroke may ara gali nang magulang nga matudlo sa backstroke. Backstroke man yang imo sini nga kumbaga do specialty mo gid. Oo. Ano kabud kun nang taon ta lang nagakaya ikaw tapos
reverse ang imo sining swing sang kamot tapos kapakapa pati elbow ti paano mo ina na master, paano mo ina na mambal naton nga nang eksperto kadira sa backstroke? Paano mo na master ang pagkasagad mo sa backstroke na Practice. Okay. Mga mahipuson sa ilabong botsa, no? Anyway, thank you, Ged. Kag may gusto ka pasalamatan? Salamat. Si Mayor Adi, Sir Alex. Okay. Sige, salamat, Ged. Congratulations. Good luck sa inyo sa swimming team sa Iloilo. Nagaka-starstruck sila sa imo bombotsare. mga mahuluyon pero ti gusto nila yang maka-greet kag makatamyaw man sila kag ti ma-expose nga ti ang bugal bala nila nga na-represent nila ang delegasyon sa Iloilo kag ti damo-damo nga medalya ila ni nga na-garner ya Bombo Champ. Kadto kita sa ikaw ya kabalo ka man maglangoy? Langoy sa diin man. Parehas na sa ilaw sa swimming pool kung sa diin man kabalo ka maglangoy. Nga ikaw, Bombo Champ, kabalo ka maglangoy? Langoy, salom, kabalo eh. Salom? Ano nga stroke ang nanamian mo, Cha? Ambot ni gani. Basta balaan ko daw, ma-heat stroke na ko sang brown out. Diriya, Bombo Champ yan. Ortega, kabalo na ganyan si Bombo Chari, oh. Hindi ka na dapat ma-heat stroke. Kay kung ma-heat stroke ka na, why kami kuhaan report na, basi kung ma-bastrokan ka, Cha? Mabastrokan kita na karon kon ma-heat stroke tati. Kadto ta sa may medal tally, Bombo Champ. Okay. Nagapanguna sa gihapon ang delegasyon sang Iloilo diri sa bahin sa nga elementary category. Ang Iloilo ang nagapanguna kay may 25 na ka gold, may 14 ka silver, kaga 9 ka bronze. Ang in total 48 na tanan ka medal sa elementary nga level. Ang nagasunod diri ang bahin sang Negros Occidental nga may 17 ka gold, 20 ka silver kag 12 ka bronze. Amo man nagapanguna sa may secondary nga level ang Iloilo sa gihapon. May ara na sang total nga 34 ka gold, 28 ka silver kag 26 ka bronze nga ang total medals dira 88 na kabilog. Nagasunod sa gihapon ang Negros Occidental, may ara sila 31 tanan ka gold, kag 32 ka silver, kag 31 naman ka bronze. Subong nga hapon, Bombo Champ, mag-antak alas 3 ang hapon ni, subong nga hapon, pagapatigayunon, nagid ni ang championship game between Iloilo kag Negros Occidental nga football secondary boys. Kay twice to beat diri ang bahin sa nga Negros Occidental, so naghampang sila kagina na sang aga, kung nagdaog ang Negros Occidental kagina, champion na sila, pero nakahingagaw kag nagdaog ang football secondary boys pagi sa Barotac Nuevo National Comprehensive High School kag karon sa hapon championship match na gid nila. Amo man football elementary boys, Barotac Nuevo Central Elementary School man sa gihapon ang nagrepresent kay football powerhouse team gid ang Banwasang Barotac Nuevo. Waiting na lang for championship karon 4 PM ang football boys elementary. Kaga sila ya twice to beat Negros man sa gihapon, Bombo Champ ang ila sini nga kontrahon. All right, thank you so much, Bombo Chari. So live diri sa may Banwasang Makato Aklan, ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpao, kag congratulations sa mga swimmers sang Iloilo nga naghakot sang medalya sa nagapadayon siniyang Western Visayas Regional Athletic Association na meet. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa dugang nga mga balita kag impormasyon, Chairman sang Committee on Public Utilities diri sa siyudad sang Iloilo, Committee Chairman si Councilor Romel Duron, dismayado sa National Grid Corporation of the Philippines. Siya mismo wala makatulog. Kagatingwaan taman karon malabot diri ang linya ni Congresswoman Jan Baronda kay mag-file ini siya sang resolution by May 2
agod nga magpatigayon sa legislative inquiry tuhoy sa duha kadlaw nga power outage. Hindi lamang duha ni kadlaw as a matter of fact may pila pa iya ka mga porsyon karon diri sa syudad sa Iloilo nga nag-brownout naman kagaina pasado las 8. Di ang pamangkot kung nakabalik na ang supply sang kuryente. Balikan tayo na matapos ang pila ka importante nga mga panumdumang oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 23 to 29, 2023. Sa sining Abril 28, Biyernes, ang Rains Band ang liwat na magabalik sa stage to delight you with their collection of pop songs nga ang kalabanan nagikan sa mga past years sa Thank God It's Payday. Mangininyo umpisa alas 6:30 sa gabi. Ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maglingaw sa inyo with their great selection of rock songs nagikan sa 70s onwards sa April 29 nga version sing concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa among musical event na pulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ay kaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 30, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa La Tolda sa mga adlaw, sumugod las 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton. Ilabi na gid sa mga tinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms.
Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sudok kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana
ilabi na online. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa Panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa Panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa Panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sa Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 10:07 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Tuman nga
kapinot, agunto, kag sakripisyo ang naagom sang pumuluyo sa bug-o sini nga Western Visayas, partikularmente sa bayang sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa sining power outage, unexpected power outage. Nga ang root cause as of this time, wala pa iya ma-determine sang National Grid Corporation of the Philippines. Padayon paninila nga ginahusisa. May pipila na kita ka mga porsyon nga may ara na sang nagbalik na ang power, nagbalik ng kuryente, pero may ara pa sa gyapon kag madamo pa sa gyapon nga mga lugar sa syudad kag probinsya sang Iloilo nga padayon iya nga nagaantos bangod nga wala sang kuryente sa ila sini nga tagsag kapanimalay. Dugangan pagid sang tuman karon ka init. Sa Sinimatinyon yara nakita sa 40 degrees Celsius. Ang kapaangon heat index ti kung wala pagid kuryente sa inyo panimalay, wala ka sang electric fan, mapaol man iya sagad ka pamaypay. Ang Committee Chairman on Public Utilities sang City Council, siya mismo ay mga tinulugan kag nisbayado sa National Grid Corporation of the Philippines. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham sa mga kabombo naton, dismayado ang chairman sa Committee on Public Utilities sa asod-asod nga pagluntad sa power interruption diri sa syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Romel Doron, chairman sa Committee on Public Utilities, iyang pahayag na kadamo ang naperwisyo sang kapatakan sang sining National Grid Corporation of the Philippines. Suno kay Councilor Doron, siya mismo wala man katulog sang obra sang NGCP nga patay sindi ang mga asuga at the same time mga appliances. Bombo Cham, bilang chairman sang Committee on Public Utilities, gapangayo man ini siya sang nagakaigo nga eksplanasyon sa kung ano gidbala ang rason. Kag suportahan gid niya diri Bombo Cham ang lihok ni Jerry Treñas naging call out ang National Grid Corporation of the Philippines at the same time pagpangayo sang eksplanasyon nila sa kung ano gidman ang rason. Nagkakapareho bala Bombo Cham last time dito nga tinaluntad man bala ang blackout diri sa syudad sang Iloilo pagkatapos pangayo si Mayor Jerry Treñas sang eksplanasyon sa NGCP o kung sa National Grid Corporation of the Philippines kag pasarman sang resolution ang City Council asking sang rason kag nagsabat diri ang talatapan mga after a month na actually to Bombo Cham nga nakasabat sila and ang rason nila bangod kay ni Manog nga nagsulod sa ilang linya which is dugay man dala Bombo Cham before sila makarespond in a form of letter nga pagpaatag sa mga taga-syudad sa Iloilo kung ano to ang rason sa isa ka adlaw kung pila man to ka oras na pag-blackout diri sa syudad sa Iloilo Bombo Cham. Dugang pa sa matungdan, national issue na ini kung ng taon ang mga nagakatabo kag mas may deber ang mga congressman o kung mga congresswoman na mag-conduct kag mag-inquire sa National Grid Corporation of the Philippines kung ano gidbala ang natabo kay sila mismo ang nagahatag sang prangkisa sa ila. Yari itong pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Romel Doron sang aton ma-interview. Siyempre, nagpangayo kita sa explanation tayo sa NGCP. Hindi lang naman kita, no? Balukang kita yan, malubo lang ang aton yung posisyon sa gobyerno. May mga congressman kita na dapat sila na mag-iyo para sa aton, no? Sa akong level, the most that I can do is to ask for an explanation na pwede kasi ma-disregard sa NGCP, no? Ang may poder sila, gigatan, subong ang Congress, sila na naghatag prangkisa mo. Dapat na pa-explikaron na sila kung kinanglanon kung silahon ng ilang prangkisa. Kung ihatag sa iban nga makahatag sa serbisyo kayo. Baka explicar nga nag-serbisyo ka dyan pa sa kontuot. Pero sa mga tabo sa PICO, di ba? Sa nagreklamo kita sa PICO, nag-file kita sa resolution, nag-objection.
na hindi na pag-renew ang ilang kontrata pag-expired eh. Siguro amo man ay mo kaya po si Mayor Treñas dahil sa siyudad ng Iloilo hambal naman na nagkakadismaya siya. Ginasuportaran sa gitna ang lihok ni Mayor. Ipatawag sila, no? I hope dapat i-explicar ba nila kung nakapabli pa ang NGCP na mag-servisyo sa atin. Kay last time, amo man ang natabo. Buluman, og lang ito kuan sang isa ka kuan to may system disturbance dayon. Explicar man tani nila mayo kung amo ila ang nakatabo sa aton. The people are suffering, especially ang mga pigado kag ang mga business sector nato eh. Billions of pesos are being lost sa nakatabo ni sa aton, no? Masyado pa kainit abi ang mga masakiton na dugangan masakit nila ni kiti. Kasi lang hindi kita maka-avail sa serbisyo sa aton nga power distributor. Puti wala man sala ang power distributor ang diferensya ara sa NGCP, no? National issue na ini, although apektado ang bilog ng Visayas tungod sa prangkisa sa NGCP, dapat sila explicar. Kaya ang Congress na dapat ang maliw. Kag ginasuportar gid dapat. Well, hindi na natin masiling. Unless kaya explicar nila, kag Congress now has the power to investigate. Para na daw may kulbaan man sila bala. Kaya ang Congress ang may poder sila mo. Limitasyon, no? Kung anong matabo sila. Kasi apektado ang kanan sa diri sa Visayas. Kung wala kapabol pagyapon ang NGCP to provide ang transmission service nila, there is there is necessary to amend the law. Congress has the power to amend sila yan, no? Ang mga probable cause natin at this time ito nag-determine kasi ang dinapangayo pa sila explanation lang. Kung wala kapabol pa sila mag-servisyo sa aton, and it is up to Congress after conducting ang inquiry. No? If you can recall, last time natabo man din nagsulat na taga isang resolution in support of the mayor. Siyempre, ara ng aton nga amay sa syudad, nakahambal sa do, kasi nga do ba sobrahan problema, masobra pa sa mayor, siyempre kinasuportan ko nato ng mayor. Kung ano ang liyok sa mayor para sa kayo sa syudad, kinasuportan ko kita. Apektado kita tanan, no? Hindi lang isa, duwa, halos tanan kita siguro apektado. Hindi na niya dapat na permi lang kita ng sakripisyo tungod sa kapalpakan. Permi sakto na Councilor Doron, permi lang kita nagasakripisyo sa kapalpakan sang pipila, no? Kapalpakan sa pipila ang sakripisyo bugos ini iyang pumuluyo, bugos nga konsumidor. So ginatugyan niya ini sa mga representative naton na Bombo Angel. Exactly, Bombo Cham nga ti so far kay amo man ani kaya sila kuno ang nagahatag man sa prangkisa when it comes sa pag-allow sa ila nga sila ang mangin service provider exactly diri man sa may isla sa Panay, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Tichiliertan na paras number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Angel Tan. Kapalpakan sang pipila ang nagasakripisyo kabugusan sa aton sining mga kabombo. No? May pahayag man diri ang National Grid Corporation of the Philippines nga tirelessly working to determine the root cause of these trippings. These trippings, and to provide a universal solution to restore and stabilize the power supply chain. While we have assessed our system for possible malfunctions and confirmed that our protocols are working as intended, we are also exploring the possibility of adjustment, the possibility that adjustments need to be made along the supply chain to stabilize the power in Panay. In this regard, we are working with the other counterparts in the generation and distribution sectors to implement the needed adjustments on our respective protection settings and resolve the issue soonest. We will continue to provide updates to our stakeholders and to the public as they come in.
balik-balikan tang nagligad sini nga duha ka Sabado kag Domingo. Ang National Grid Corporation of the Philippines pangabay sa more power nga magapatigayon sang preventive maintenance. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Sa duha sini ka Sabado kag Domingo nga nagpatigayon sila sang preventive maintenance. Why pa to nila madeterminar? Why pa nila sini iya banwa makitaan kung ano pa ginang iban sini nga posible nga makatugas ang unexpected loss of supply sa power, nga makatugas ang blackout sa entire region. Sa aton sini karon niya mga kabumbo. Di bala preventive maintenance ka kasubong iya sa lakyan. May certain number dira ang iya sini nga kilometrahe nga kung malabot ya ina, ma-change oil ikaw. Sa imo sini nga pag-change oil, lakip na dira ang pag-check sang tubig sa radiator or coolant. Lakip na dira nga gina-check ang brake pad. Gina-check man na dira kung ang imo sini nga rueda pwede pa magamit, roadworthy pa. Kag other nga mga kinahanglan i-check nga naigo sa preventive maintenance para nga hindi ikaw maabiriya pananglitan nga ikaw ang maneho or may padulungan siniya or sa tagsa ka matag-adlaw sini nga paggamit mo sa imo sini nga salakyan. Same as with sa bahin karon iya sang National Grid Corporation of the Philippines. Although hindi parihugid, pero nagakaangay lamang nga kung magpatigayon sila sang preventive maintenance, ginatsikiyar man ang tanan-tanan sining nga posible, magtuga sang diferensya kag makatuga sang power outage. Duha ka Sabado kag Domingo, malawig nga brownout, 6 ka oras, 8 ka oras, 10 ka oras sa aton sini magkabumbo. Tapos subong nagalabot iya tag 8 ka oras. 3 na kadlaw ang power outage, ang blackout sa bilog sini iya nga panay. Ang NGCP sa aton sini nga mga kabumbo, naluoy na ako sa ila kay tirelessly working to determine the root cause sang sini nga mga trippings kuno. But the effect sa aton sini nga mga kabumbo, tuma naging iya kaseryoso. Una bes, epekto sa ikayong lawas. Subong naga 40 degrees Celsius ang heat index, naga 41, naga 42, tuman kainit. Ginahambalan ta aton sini iya nga mga kabumbo nga kung wala man lang kamo sang importante sini nga mga transaksyon, much better nga tinir sa inyo sini nga panimalay kay ara dira ang shade, may appliances ikaw nga makahatag sa imo sang mabugnaw sini iya nga palibot such as electric fan, air conditioner, so on and so forth. Pero anong natabo? Ang tao nagwa sa ila sini nga puluyan. Padulong sila sa mall. Sa mall, bangod sa kadabuon sang tawo, kag maayo lang kung makasustener pa kag damo palulos ang mall abe, sa aton sini matag palamati, kung ano kalawig ang brownout, amo man na kalawig ang ragungrong sang ila sini nga generator dira. Kag si mall, siyempre, mapigar-pigar man na nga, hindi man matama ng ila sini nga genset. No? May ara man nga, sang nakaligad sini iya nga duha ka gabi, emerhensya, mga kauturan naton nga may ara sang balatian nga asma. Mga kauturan naton nga nagakinanglan sang oxygen, para nga makabulubarato nagbakal na lang sang ila kaugalingon sini iya nga
ano ganin ang tawag, Bombo Umel? Nebulizer, nagbakal sa oxygen para nga hindi na magastuhan magkanto sa ospital. No choice sila kay way kuryente kagabi. Hospital gid sila, ti another gasto naman sa aton sini magkabumbo. Nangin apektado man ang ekonomiya naton. Pila ka mga tawag siya establishmento komersyal nagapadala diri sa mensahe sa aton ya Bombotsam, close kami anay subong kay pahuayan man namon generator kag magasto man sa pagbakal sang gatong. Anyway, balik-balikan naton ina karon ang mga serious effects bangod sa sining duha na kadlaw ikatatlo na subong sa subong aga sang gulpiada nga power outage nga as of this time hindi pa ma-determine sa gyapon sa National Grid Corporation of the Philippines kung ano ang root cause sini. Pero ang aton sini nga mga representatives sa pagpamuno ni Lone District Congresswoman Jam Baronda magapatawag or maga-file sang resolution agod magapatigayon sang legislative inquiry. We have on the line via Viber Live si Iloilo City Lone District Representative Julian Jam Baronda. Madam Congresswoman, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Mayong ugto, Bombo Cham, pag-amuman sa mga palangga nato yung problematism sila sa Iloilo. Aha. We are glad nga nakalapot na ini sa imo sining tulupangod kag gilayon man ikaw nga nag-akto para iyang mahatagan sa nagakaigo nga pagtamod ining ikatatlo na subong adlaw subong nga aga ang power outage diri sa syudad ka probinsya sa Iloilo. As a matter of fact, bug-o sini iyang Panay Island, Madam Congresswoman. Yes, Bombo Cham, no? Sang April 27, sang una gid nga adlaw nga nagtabo problema, nag-text gilayon no survivor ang aton halangdon ni mayor sang iyang plano, sang status, sitwasyon. So that is why I was able to know bisang yari kita diri sa Metro Manila kay nag-attender kita sa mga meetings naton sa mga other agencies. But yesterday medyo naalarma kita kay nabalik na naman no ang power outage. So kadamo sang mga naapektuhan hindi namo ang negosyante, di lang ang business community, mga estudyante kag ang aton nga mga pasyente sa ilang mga panimalay. So nakita naton kag evident man nga damo tao sa mall, puno ang mga hotels to make sure lang nga mayara sila electric no sa pila ka adlaw. So may mga kabataan nga may mga examination, especially anak ko si Nana, how many nights ang brownout hindi siya katulog, hindi ka study. So ini mga bagay kinahanglan gid naton tutukan kag may baluan kung ano ang sitwasyon, because at the end of the day ang gobyerno kinahanglan ara dira to protect ang constitutional rights sa mga tawo, ilabi na gid right ini nila nga may baluan ano ang rason nga wala may pahibalo sa schedule time sang brownout. So may pinpointing bala kung diin nagahalin kung sino sala. According sa MORE, wala problema si MORE. Pagbalik sa NGCP, sarangan nila. But up until now nga may problema. Anong natabo? So that is why kaupod sa iban nga mga congressman, like Puriseta, Buboy, and hopefully others, pagka-file kami a resolution requesting sa House of Representatives to conduct a congressional inquiry, because this franchise is not only the right, it is also the right to protect and provide the services our people deserve, especially ang mga palangga nato ng mga Ilonggo. Alright, kag isa pa Congresswoman Jam, ang epekto sini na siling mo na gani halos all walks of life, no? Ang apektado sa sining tatlo na kadlaw nga blackout. Dami property. Kung may mga 72 houses naman dira sa Palapala. Yes. Na nasunog na. So, hindi ni dapat naton pag-ipabayaan lang, kag kinahanglan gitutukan. That is why even yesterday, nag-text kita, ang aton yung speaker, it's out of country, very important, the pressing matter, to puts aton majority floor leader, and also requested the chairman of the Committee on Energy, former Speaker Lord Velasco, no chair, to help us, to help us. So to guide us, anong brown naton? So I'm full to them because they acted right away, even sa text lang, kaya wala man pa Manila nakita ang resolution, because we will be filing it on May 2, pagbalik sa pag may office na sa May 2. So I hope would also like to hear feedback later on sa kay former Speaker Lord Velasco, at the same time Chairman sa Committee on Energy,
He told me, I will ask the NCCP what is the latest, kung ano ang ilang status, kung ano ang ilang solusyon sa anong problema sa Western Visayas sa Palatabo Luzon. Okay, so eventually ang tinutuyo sining congressional inquiry matumod kung ano ang problema kag mapangitaan sang solusyon, Congresswoman Jam, kag manabat ang dapat nga manabat. Yes, we need to know anong problema, anong solusyon, and people should be held accountable kung sino ina dapat. Kaya nga, kadamo sang naapektuhan, damage to life, to property, way pakita kabalo kung ano pang extent sang damage siya. At until ngayon, hindi natin may baluan kung ano ang assessment sini after sang nakalatabo na sa pila ka oras. But nevertheless, I believe in the whole Western Visayas, pila ka milyon ka pesos naman ang nadula sa aton yung mga business community. All right. Congresswoman Jam, thank you so much for your time kag paghatag man sang mga impormasyon kag pasiguro sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo kag sa bungman sa iban sinipektado sa brownout nga may mga lihok kamo nga paghimuon bilang amon nga mga representative sa Congress, Congresswoman Jam. Yes, and we need to take this seriously because our people deserves their right to know kung ano natabo and be protected. Congresswoman, thank you so much. Good afternoon. Afternoon. Okay, there you have it. Si Congresswoman Jam, medyo akig do. First time ko lang nga do nakita nga do akig si Congresswoman Jam. Akig sa sitwasyon sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo nga ti nagainantos. Kung pamangkuton ta Bombo Mel, anong sala sa mga taga-syudad man? Problemado kita distubig. Problemado man kita sa power. May isa pa kita ka problema nga ti dugay ta na nga ginantusan. Kag do ginapasalig-salig malang kita gani flyover ang balila. Katapusan sang March, ara na ang report. Matapos lang April ti do sila malang to kabalo kung anong findings nila. Sa aton sini makabombo. Pero sa karon sini nga mga tinion, ang sitwasyon naton diri iya sa syudad sang Iloilo, do makahambal kita nga nagapangatubang kita iya sang krisis. Hindi na maglayo karon si National Grid Corporation of the Philippines sa kay Metro Pacific Iloilo Waters nga may rotational distribution na sila or rotational supply. Si Metro MPIWT, rotational supply of water. Si National Grid Corporation of the Philippines, rotational supply sang elektrisidad. Sa aton sini makabumbo. Ti apektado man ang aton sini nga ekonomiya. Just like sang kilala ko sa inya, bumbot sa mang isa ko ka restaurant, ginsarado ko anay. Kay papahuayan ko man ang amon generator, kay halin pa sang nagligad sini may nadlaw nga nagainandar. Kag mahal man ang presyo sang produktong petrolyo nga sa nakaligad sini nga duha ka gabi ti pila na iya ka litrong na konsumo sa ngamon sini nga generator. Ti sa pagsira temporaryo, siyempre may madulaan man sang trabaho. Namin ko nga madulaan sang trabaho ti ang mga nagatrabaho sa isa ka restaurant, sa isa ka establishmento komersyal, pag magsirado ti no work no pay sila. Subong may mga klase pa, apektado man ang pagtuon sang mga kabataan since nag-brown out, hindi sila makatuon kay wais ang kuryente. Hindi sila makapahuway sa mayo kay wais ang kuryente. Mayo lang ning iban nga makasarang iya nga mag check-in sa hotel. Kay ti mabrubugnaw gin man yang bugasang
aircon kung dito ikaw sa hotel. Pero ti ang mga hotel nga ni, nagadugang man isang ila sini nga expenses. Pinaagi sa pagpaandar sa ila generator, gamit man sila krudo. Oh? Tanan sini apektado. Isa pagid ka masubo nga sitwasyon. Way ka na tubig, way ka kuryente, masunugan ka pa. Di ba? Ang iban siniti. May mga balatian nga ginasufrer. Mas mangin malawig ang iya sini nga agoniya, bangod sang kainiton sang tsimpo, wala kuryente, may balatian pa siya, hindi man siya makadali-dali sini hatag alibyo kung ginahapo abi or asthmatic o kung kinanglan sang oxygen kung ara lang sa ila sini nga puluyan. Tiway siya sang choice. Kadtogin siya sa ospital. Tinakahibalo naman kamo iya sa sitwasyon naton kung ara sa ospital. Magastos, magkasakit. Kung lantawon naton, mamangkot kita kung ano problemado, kasubong iya nga pinatudlanay pa ang mga power supplier sa kung sinugin man bala ang mayara sang katungdanan sinadiri. Pero hindi dapat kung tani nga amo sini ang nangin sitwasyon naton. Sa aton sini mga kabumbo. Ipabati bala naton na porsyon sang statement interview sa kay Engineer Jose Redmond Eric Roquios nga ginapanawagan yung man ang National Grid Corporation of the Philippines nga mayara na kuntani sang konkreto nga lihok kag nagakadapat lamang nga may mga tigayon na ini sila nga mga pagpangita man sang solusyon or pagdetermine sang root cause sang nasambitan sining blackout. Yari bala pamatian naton interview sa Bumuanay Big Time kagina with Engineer Jose Redmond Eric Roquios ang General Manager sa Eleco 2. Mayong agagit pumpo ni no kag sa tagpalamati sang pumpo radyo kag mga consumers sang Eleco 2. Yes, Engineer, as of now, kamusta ang restoration naton sang kuryente dra sa sakop nga mga area sang Eleco 2, Engineer? Subong no nakabalik mga alas 6 pasado mano ang halos tanan nga banwa except lang sa Subong may napilin pa kami nga Barutak kag ang Dumangas. Amo na pang way pa nabalik ang power and just recently no nabalik man ang Saraga no kay unstable pagyapon ang kuryente nga halin sa NGCP. So again, ang way pa ni ma-restore nga mga banwa, ano ni Wata Engineer? Ang Barotac Nuevo kag ang Dumangas. Oo, Barotac Nuevo and Dumangas sa mga saan o gina-estimate taton engineer nga mabalik ang kuryente sa ila? Nagahulat-ulat kami subong sang advice ang NGCP. Pag nakita nila na nga estable na, manawag lang na sanda nga ipasulot na ining nga mga banwa nung pulitan no way na problema tayo yun na ang pag-supply sa NGCP pakadto sa co-op para nga tayo yun na ang power naton. Oo. So at least sa Eleco 2 as of now more than 50% na ang inyo sining area ang na-energize na engineer? Mga 75% na 75% ang may power. Oo. Okay. Engineer, according sa National Grid Corporation of the Philippines, ang rason to sa pag-trip off sa kuryente, do may duwa to sila ka mga ginsight nga mga reasons. Ang una to sa Thursday, bangod ko no sa trouble to sa Y Manila gintumod nga distribution utility and ang kahapon ko no to, bangod naman niya sa isa ka
generation na plant nga nag-trouble moto nga nakaapekto sa grid. Sa una to nga rason sang Huwebes, Engineer Rocio, sir, may ideya ikaw kung ano ato nga distribution utility abi? Bali, Bumbo doon, hindi man tumatuod, no? Kay kung ginbalik nila ang power, titayo yun man, nagasiga man, ay usually kung may trouble na, pag i-turn on mo, hindi na magbaton, hindi na magsiga, matrip kaya ang protection system. Pero pagbalik nila, tayo yun man, so that means wala trouble ang pakadto sa mga distribution utility. Ang kahapon naman tana, amo to kung mag-out ang planta, siyempre makulang gina ang power nga nagasupply sa grid, it ma-result ay ang may ma-trip off nga mga load pakadto sa mga distribution utility or mag-collapse ang system nga amo na ang natabo kahapon. Ang sa subong tana kundi ang mga distribution utility is part lang sang grid, no, sang NGCP. Tani sila karan ang maga-control sang supply kag demand. Dapat ang supply masuro-sobra gid sa demand or load nga kina-konsumo sang mga consumers pagi sa distribution utility. Iyan nga lookout sang NGCP nga dapat established nga dapat sobra ang supply against sa demand. Pero ang natabo nagkulang tani ila man na obligasyon nga magpanawag ka planta nga standby like mga diesel nga mag-come in para nga ma-augment sang supply sang kuryente. Garing hindi ko kasabat para sa ila. Termi lang nag-collapse. So dapat sila kara ma-explain man labi na gitang ilang systems operation kaysa subong daw hindi ka maka-contact sa ila kung sino ang gatudlanay man sila, no, kay different department man ang sa linya nila hindi man nakasabat sa obligasyon sang naga-control sang supply kag demand which is under sa systems operation. Dapat isabton nila na kay grabe na gid isolbaron kit nanda dayon ang problema nga kay doon di gid mayo, no, sa aton nga mga Nabatian ang kabahin sang interview sa kay Engineer Jose Redmond, Eric Rocios, General Manager sang Ileco 2. Ti last touch gidere kun sa basketball pa ang National Grid Corporation of the Philippines. Hambag ni Engineer Rocios niya ti kun may trouble kag kung hindi na magsiga matrip off man lang na ang those switch to nga ginatumod ni engineer sa aton sini nga mga kabumbo. Pero tiyang natabo no tayuyon man nga nagsiga, tayuyon man sila nga nakasupply sang kuryente. Kag kung sabay naman sang NGCP, sila man ang may katungdanan nga pasiguraduhon nga mas mataas ang supply sang sa demand. Subong iyang summer season, grabe ang init, mataas gin man ang demand. Kiti, siyempre, pandaron nimo ang imo sini iyang electric fan, kung hindi makasarang, pandaron mo imo sini nga aircon, kag sa malawig nga tion, nagandar ang aircon, hilabi pa sa mga talatapan sa gobyerno, establishmento komersyal, so on and so forth. So, nagataas ang demand sang kuryente. So, katungdanan sang National Grid Corporation of the Philippines nga pasiguraduhon nga mapabilin nga mas mataas ang supply sang sa demand. Kung ginakulang, sinyati, ila man ang katungdanan nga i-inform nila ang mga planta nga mag-standby para nga mag-augment sa supply sang power. Tisubong hindi kuno iya madali-dali kontak ang National Grid Corporation of the Philippines kay do nagakanya-kanya sila wala yan naga-exister ang group chat sa mga taga National Grid Corporation of the Philippines. Ano ya tagsa-tagsa sa ila may kaugalingon sini iyang kalibutan nga amo lang niya kon yang obligasyon ti amo lang ni obrahon ko. Explicar man kuno nila nga permi lang naga-collapse nga permi lang iya subong. No? May masiga diri, may mapatay naman, siga patay. Halit man ini sa mga pumuluyo
or sa appliances ang mga kabumbo naton. Ti magsiga, lipay ka na kay makagamit ka electric fan, makagamit ka air conditioner. No? Makapadayon ka na sa imo siniya nga pagtrabaho, andar imo computer, andar imo laptop, so on and so forth. Tapos why gani iya 20 minutos patay naman? Tapos magadugay siga naman. Maguba iya ang gamit sang pumuluyo ti lantawa bala banwa. Dumakambal man kita nga ginobragin man bala sa National Grid Corporation of the Philippines ang ila sining nga trabaho. Kung magpadayon ining rasunan ka lang we are tirelessly working to determine the root cause. Hindi na niya normal. Kag kung magpadayon pa ini sa aton iya nga mga kabumbo, krisis na ningwa niya. Krisis sa power, bangod sa kainiton, may krisis magkikita sa tubig. Hindi lang niya kay ordinaryo ni nga problema. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang aton sini nga gobernador magapatawag sang isa iya ka virtual meeting. Subong nga hapon alas 4. Sa pulo niya ang Department of Energy, National Grid Corporation of the Philippines kag iban pa nga mga power distribution utility agud imbestigaran ining power interruption. Si Mayor magapatawag man sang face-to-face meeting sa mga concerned agencies, partikularmente sa bahin sang National Grid Corporation of the Philippines. Ang aton siniya nga mga representative patigayon man, maga-file sa resolution agud nga makapatigayon sa congressional inquiry. Hambal pa gani isang kilala ko sa aton sini nga mga kabumbo, sinya ti asta malang na iya sa mga palamangkutanon, tapos maduso abi dira iya sang mga pamaagi to resolve. Pero sa aton sini nga mga kabumbo, ang pumuluyo iya nagsuffer na. Nagsuffer na. Hindi bala sa mga distribution utility o kung sa mga power supplier sa aton sini nga mga kabumbo, correct me if I'm wrong, pero dumduman ko lang nga under sa IPIRA law ang pinakalawig iya nga power outage sa aton sini mga kabumbo is 30 minutes to 1 hour. Ti pananglitan nga ginlapas mo inang isa ka seksyon dira sang IPIRA law ti. Dapat iniiya nga tubangon sang mangin accountable diri ang National Grid Corporation of the Philippines. Sa aton sini mga kabumbo. Ti wala iya sang mga nagakaigo nga preparasyon ang National Grid Corporation of the Philippines? Worst case scenario? Why sila yan nagapaminsar sang possible future siniiyang mga unexpected power interruption? Rasonan lang kita nila sang tirelessly working to determine the root cause? Animal intruder? At tubla ang manog tubla nga nagkakabod sa ila sini nga kable to. Kaya makon mo pila na to ka oras iya nga blackout man. Granting for the sake of discussion, may intruder to be. Waaya sang other sini iya nga mambal naton preparation nga kun ang isa sini kalinya masabit dirabi ang manwet, masabit dirabi ang manog, ang lago. I-cut off ida. Pag-cut off sila, i-repair. Why sila yasang standby sining power generator pagid nga makahatag sang supply? Samtang nga gina-repair adtong damage iya nga linya? Waay isang preparasyon ang National Grid Corporation of the Philippines? Sa aton sini nga mga kabumbo.
di dapat sini nga maaktuhan na sa gilayon kay makatalagam ang sitwasyon nga grabe na ang tagi ti isang init, ang kapaangon, ang heat index, paday nga nagasaka, way pa iyasang kuryente, apektado gid ang tanan. Way ka pa tubig. Ati nagsalampaw karon iya banwa ang problema naton diri sa syudad sang Iloilo. Oras 58 minutos na kaligad sa takna sininga. Launa hingagawon ko lang si Bombo Jomar. Latest update. Kumusta na ang aton siniya nga mga kabumbo nga nasunugan sa may Rizal Palapala 2 sa diin ini sila iyagin pangdala diin nga evacuation center. Kamusta ang ila sini nga kaimtangan? As per initial information, 56 ka pamilyang apektado sa sining pagluntad sa nga sunog dira iya sa bahin karon sa Rizal Palapala 2. Sinigid lamang aga iginapahayag nga ang ginhalinan sang sunog kandila. Ti basi blaway pa ni mapatay nga kandila kagabi pa ni Blabanwa nga ang tawo natulugan na lang sang hulat nga magsiga. Ti pagkagat yamo to nagsiga gid man pero nag-brown out naman way mapatay ang kandila or kung ano dira sistema nagluntad iya ang sunog. Check tabala si Bobo Jomar Villajom sa report tapos kami. Nakatigayon na diri nga makapalabot sa nga bulig ang City Social Welfare and Development Office o kon ang CSWDO regarding ni karon sa mga nasunugan sa may Barangay Rizal Palapala 2 City proper. Based diri sa record sang CSWDO nagdagat diri Bobotsam sa 65 no. 65 ka household ang na-record diri nga napektuhan sang sunog. As to the number of the individuals kag pamilya, so ay pagid sa nakabaton diri sa report ang CSWDO pero ginalauman sa sining 65 ka household mas madamo pa ni ang pamilya. Bobotsam kay ti may mga panimalay lang ati lumon o kung sa isa ka balay butang ta let's per se mga 2 ka pamilya, 3 ka pamilya no. So muna ang isa dira sa gidalang tao sang CSWDO. Sa subong temporaryo ini sila nagatiner sa May Rizal Elementary School no sa ilang silinga gym agod nga makaplastar ato sila kag maka ilis no sa ilang silinga magpanapton kay halos kalabanan diri away sang nasalbar nga bayo o kon ang ilang silinga mga hygiene kit diri Bobotsam. Nga mo man ang ginapreparar sa CSWDO nga ipanghatag sa mga nasunugan. And same time, ang mga non-food items, amo ni ang ginauna, kagay silang mga habol, banig, kinanglanon sa pagluto sa mga pumuluyo, agod nga ti maka-plastar na ini sila, kay ting ibanto o bosked, no? Ang ilang siling balay, totally burned, no? Sa siling nasambit yung sunog. Sa subong, ginaikutar naman sa CSWDO, ang financial assistance, no? Kay ang ining mga totally burned nga panimalay o kung natigyabi sa balay makabaton nila sila sa 10,000 pesos halin sa city government. At the same time ang partially damaged 7,000 pesos no. Pero posible mga Lunes pa hindi sa process nga financial assistance para karon sa sining mga nasunugan. Bobotsam kag nagpangabay man ang CSWDO sa mga pumuluyo balang ati basi sobra sila ng mga gamit no, mga bayo da luya ga mag-donate. So mas mayo nga ti diretso na lang sa evacuation center kaga dito na lang i-direct no, para ti at least nga magamit na sa mga pumuluyo kati wagid sang nasalbar sa sining sunog only nga ti ang ila sining nga kaugalingon. Bobotsam si Ma'am Teresa Hilogo sa mapakagangutan diri sa Bombo Radio. Nga report is 65 household pa lang na. Pila ang total kag partial? Hindi pa na-determine kung pila ang total o pila ang partial. So household pa lang, so i-validate pa namon. So bali pa nga pamalay ni sa? Oo, balay lang ay palabot family. So posible masobra ang pamilya kay may isa ka balay nga tagduha ka family. Nga may mga lumon. Oo, may lumon. Okay. So ang aton nga evac center ara sa Rizal Elementary School. Rizal Elementary School? Oo. Okay. Anong mga nasyal nga natag nga bulig, ma'am?
So ginaprepara na namon kay dalo na namon to sa IBAC center kay ma-community kitchen man ta kay posible damo ni nga member ka family kay ang 65 balay pa lang na way palabot ang pamilya. Okay, ano nga mga bulig ni ma'am? Yang ilagit yang immediate nga need ang food eh. Oo, tapos Oo, kag ang mga non-food items naton so i-deliver namon dugay-dugay gina-prepare na namon. ano nga mga non-food items ni ma'am? Habol, oo, panig. Mga bayo? Kaldero, bayo, oo. Oo. Alaha. Oo, ano gid ang nagapanguna nga kinahanglanon nila ma'am? So ang ang ilaman nga mga saka community ang kitchen nila, ang ilagid nga mga utensils although nga may ihatag kita pero hindi gid siguro enough. Siguro sa subong ang food gid ang mga ready to eat food balas nila. Kay kainit nga daan subong hindi ka man kaluto gid ya tingob. Dapat maluto ka sa subong sa hapon maluto ka naman kay sobrang init. Oo, kung mayara man lang tani ari dito nga food mga water. Okay. Kaya mo ginahanglan nila. For example, kung may mga donation, ma'am din sila pwede makahatag. Dito na lang gid direkta sa IBAC center kay may worker kita dito nga nagapangbaton. Man ang mga barangay official. Pero ang gina-preferred, ma'am nga ma-donate nila, no? So kung ang mga utensils nila siguro mga habol, mga kuan na kinahanglan nila sa ganina, ang hygiene kit. Kay kung naton ang partly siguro mga used clothing pero usual kadamo gid ka nagka-donate nga iban ka daw hindi naman gid so kung mag-donate sila ang pwede gid nga mapuslan balas ang mga nasunugan man. In terms of financial assistance, may ara, ma'am? Oo, may ara na. So, i-process nato na next week. Kung kung pilang total nagpasyal. Oo, kay subong di pa nato na-determine. So, ang DSWD nag-augment na kahatag sila. At sige, pero ang sa total, pero sa partial, ma'am? Ang sa aton sa 10 ang total, as ang 7 ang partial. Joms? Na bati Andres si Teresa Hilogo ang head sang City Social Welfare and Development Office diri Bubotsamp. Din sila ko evacuation center ganing dala? Sa may Rizal Elementary School. Rizal Elementary School. All right, thank you so much Bobo Jomar. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Magparadio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Kabay pa nga hindi kita mag-BBM. Anong BBM? Bongbong Marcos, hindi Kabay pa nga hindi kita mag-BBM. Katulad sa Marinduque. Kaya ang Marinduque, brown out buong Marinduque. BBM, brown out buong Marinduque. Ang ambal man niya sang kilala ko kagapon, slingiyati, kabay pa nga hindi man kita diri mag-BBM. Sling ko, ano na nga, namin mo, man? Niya kabay pa, hindi kita brown out buong Mayo. Amo na ang isagid sa mga nagakadapat nga hindi gid matabo. No? Kiti, pizza 29, nagkatangdaan subong Bumbumel. Buwas 30 na, sa Lunes, Mayo na. Ti kabay pa, hindi kita magminatuod nga mangin BBM. No? Brown out buong Mayo. Bao maluoy ka man, National Grid Corporation of the Philippines. Hindi man kami pag-IBBM sa Mayo ay. Kung matapos pa lang kang marisolbar pa lang within the month of April, tingwain nyo man, please. Dugang nga mga balita kang impormasyon, iban bantayan sini sa iban sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover, nagabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 23 to 29, 2023. Sa sining Abril 28, Biyernes, ang Rains Band ang liwat na magabalik sa stage to delight you with their collection of pop songs nga ang kalabanan nagikan sa mga past years sa Thank God It's Payday. Mangin-inyo umpisa alas 6:30 sa gabi. Ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maglingaw sa inyo with their great selection of rock songs nagikan sa 70s onwards sa April 29 nga version sin concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa among musical event na pulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ay kaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 30, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa Latolda sa mga adlaw, sumugod las 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton. Ilabi na gid sa mga tinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sa kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Magkapa-boost man ini ang blood circulation nga nagka-maintain ang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag
kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi Good afternoon sa inyo mga kabombo. Happy Saturday. Happy weekend sa inyo. Gabang hindi ka masubong nagagululuwa ka mo sa inyo nga mapuloy anda. I just hope may mga batteries ka mo dira ha. Swerte sa mga radyo dira nga ti hindi na kinahanglan nga isaksak mo siya. Like ang transistor radio diri, no? Sa bombo radyo, sa mga nakadaog dira mo swerte nyo git. Because makapamati ka mo sa gihapon sa sininga palatuntunan, sa even if it's a brown out, no? Sige lang, sige, way kita sa may mahimo, but we are praying kung tani masalbar na sa galayon, no? The soonest ang ini nga problema kung ano man ina. Para nga ang aton nga pagkaangkon sa kuryente, ang aton supply sa kuryente, why na disruption kag tuloy-tuloy na. Ma-welcome ako sa inyo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Bisan mainit dira sa inyo. Sige lang, pamaypay, pangita sa lugar nga may hangin about this time, no? Hangin gid ang aton nga ginapangita. So masig pangita ay pwesto, masig pangita ay isang lugar nga kundiin, no? May arasang hangin nga nagalagaw-lagaw. Well, anyway, this afternoon, we're going to interview ang aton nga winner, si GD sa Segundo Distrito, and ara na siya. She's ready and waiting. Sa aton ba lang kabuhi, no? Sometimes, maagi-anay kita sa mga like palpak nga mga relationships, not so good nga mga relationships or mga people nga aton nga makarelasyon before naton, no? Nga finally makitaan ang aton ginakabig nga the one. So you're the one. So dira mag-revolve ang aton nga pag-inistoryahanay sa kay Jeannie sa dili gid lamang madugay as she shares with us ang natuhoy sa iyang love life. This is Tita Regine, of the night kita sa nga hapon. Aring aton nabahanan para sa inyo from the Bombo Music Festival, nagikan kay Dante Beryong. Kabuhi sang kabuhi ko. Mayong hapon. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabala ka ako sa imo kahimtangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugo.
Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. When you're in love, you're willing to give everything, no? Kabuhi, sang kabuhi ko. And that person would give meaning sa imong kabuhi and becomes already the love of your life, the life of your life. Dante Beryong, para sa inyo, Dulawig Tuyaw. Well, anyway, good afternoon sa liwat, mga kabombo. Diretsuhan ta na diri ang pag-interview sa aton nga winner as G. Welcome her. Diri sa aton nga programa KLP, si GD sang Segundo Distrito. Good afternoon, gid sa imo, GD. Good afternoon, tita. It's a big surprise for me nga nagtawag ka mo nga nagdaog ako. Life is a surprise, full of surprises. Well, anyway, ano Yes, to na dayon tita. tong orientation mo or set aside anay na Yes, reschedule? tita. Yes, tita. Diri ko kami subong for my orientation, but then wala pa man ka-start. So for the meantime, interview danay. Okay, so kita anay ang mag-istoryahan ng estudyante. Pakita, no? Yes, tita. Pila aton edad gani? 21 years old. O doon na curious kami sa intro sa imong sulat nagambal ikaw. Ang imong istorya is about sa i-quote ko ikaw ang exact words mo sa letter mo ha. Kung paano ako nangin malipayon sa luyos ng isa katawo nga hindi ko palangga. What do you mean by this? Yes, tita. So bali si Dan, hindi ko gid na siya palangga. Ay balaan mo tita, wala gid ko na niya luyag sa iya. Syempre, through sa age gap namon, sino magunahuna nga maluyag ko sa iya. Pero tita, never gid siya nagsuko sa pagpangaluyag. It took 3 months to 4 months na nagpangaluyag siya sa akon. So, though wala gid siya nagsuko, balakas bisan nga even though nga ginatabog na siya, pero never gid siya nagsuko until nga na fall naman ka sa iya through sa mga sunog, sa mga upod sa ubra. Okay. So you thought hindi pwede nga mangin ka mo and never nga mangin ka mo gid. Yes, tita. Hindi ko gin-expect nga maluyag ko sa iya. Kasi syempre, sino magunahuna sa age gap pa lang namon. Okay? Pila gani imo edad sa nagtuon ka migo-migo? Ado ka bata pa to, no? Bata, tita, sang
wala pa ko graduate elementary kani. Pero puppy love lang to yate, syempre na curious ka man sa mga bagay nga nagakatabo. So nag-engage mo ko sa mga puppy love, pero sooner or later on, ang mga inagan ko to, na ano ka naman, na, what do you call this one, na ano naman, na natunan ko naman nga, hindi sa tanan nga bagay, though amo lang gid ang ihulagon nato. Siyempre, we should prioritize our studies, no? Ano na? Don't worry about that. All of us, nakaagi man sa mga amusina, no? Mga first crush, mga palpak ng mga relationships. But anyway, pilang imo edad sa nagka-first boyfriend ka? Kag paano mo ini siya nga na boyfriend? Sa first boyfriend ko, gaswila pa lang ko to elementary to 13, 14. Before pa ko graduate, grade 6. Siyempre, uso sa una, ang keypad nga cellphone. Kasi siyempre, may load ka, only text, only call. Kasi siyempre, out of nowhere, dial ka, magkusang number. Then, may nagsabat. So, ang muna to sa nagsigi-sigi na nga text na kami, tawaganay, then wala kami to nag-meet, through call lang kami to, naging kami through call, through text, pero wala ito nag-last, months lang to siya, kay mapa-abroad to siya, bala mo, may edad naman to siya mga 30s, mapa-abroad to siya, so wala to nag-last, tamo to na erase ko, kasi nag-change SIM ko, hasta nga wala naman to madumduman na number, hasta nga wala na gid, doon na baon na sa limot. Okay, so it was not a serious relationship, no? Papilab, and then wala ganit ka mo nag-meet. Oo. Kaya naman to kalawig. Anong relasyon niyo? Wala mong ganit ka mo nagkitaay, no? 3 months. Wala kami nagkitaay. Kasi syempre daw, tita, daw kung bagado may late night talks ka lang pala. Wow, Kaya balo man yung imong ginikanan? Parte sini? Ay, wala, tita. Pero, wala sila kabalo. Pero, sang time na to, daw wala sila kabalo. Pero, daw gin-ignore ko naman to din. Nag-focus naman ko sa pag-eskwela. Kasi, saan na mag-text ko, importante is wala ako pinapabayaan ng ako na pag-eskwela. So, doon curious ka lang, no? Curious lang ko rita, then kin-try ko lang to. And then siguro, though, isog ka because, you said, hindi, mali kami magkita ay nga ha? Doon mo na. Kaya, tita. Yes, tita. Let's talk about your friends. May aray ka mga best friends. Sino ni mga kababata mo, ginakabig mo, gindi mo best friends? Pila ka mo yes, sa inyong grupo? Ginakabig ko sila best friend. 3 man lang kami, isa ka gay, then 2 kami girl. Si girl ko na iya nga daan, daw, ano siya mong, daw, gusto niya, may crush siya sa isaya ka, sa taga-dira mo sa amon. Ang crush siya nga na, may pakaisa siya nga guy. Ang guy nga ato, doon syempre, baguhan sa amon, syempre, sino na saya? As long as nagka-text na gali sila, wala kami yakabalo nga, nagka-text na gali sila yung nga duwa. Syempre, ang gay ko man niya nga friend, nakitext to ang girl ko nga friend sa gay ko nga friend, nag-reply to ang textmate niya. Syempre, gusto ko yaman ba lang, maka-experience mo sa amo nga nga bagay. Ano pa siya, gin-text ang girl, sang gay ko to nga friend, ang boy, then gin-give isa ako ng number, hasta nga kami naman nag-text na isang boy nga ato nga pangayaw sa among na lugar. Hasta nga, sa sige-sige ng mga teksanay, nagda-develop pa man kami. Siyempre, tita, first ko itong agad seryoso nga relationship. Siyempre, may edad naman to siya mo. Never ko nag-expect na ma-fall ko to sa guy nga amo nga to. Tiging confront ko ang friend ko. Wala man sa luyag, pero saya, ang ginalaga siya, ang cousin sang textmate ko. Pero sila ang una nga mag-textmates, doon mo na. Yes, tita, sila ang una nga mag-textmate. Tapos, kung maghagaday kami na nga maglagaw sa talamnan, ga-organize sila. Yati syempre, dapat supposedly, kami lang danay. Kasi syempre kami ang friends. So, ginpa-join pero niya. nag-organize sila. Ginpa-join niya. Hasta nga, daw ginatulog ko din saya nga ko gusto. Ang laki nga ni, daw gusto ko siya nga maging ka-chatmate. Kaya matawas na nagsigi-sigi. Hasta nga nag-develop pa kami kita. Sa simple nga teksanay, kag tawganay nga to, I didn't expect nga mag-ulianay sa I love you hanay, ang isi hanay, ang bagay nga ato tita. And you considered him as your first boyfriend? Yes, tita. Naging serious relationship ko, tita. Pero, sang time nga to, tita, do wala agad nag-work ang mga bagay na gina-imagine ko or gina-dream ko nga maging kuwaan niya. Hasta nga nakilala naman ko si met ko ang si Mr. Seaman to dala. Hasta nga... What happened, Anay, sa relationship ninyo nga duwa? Ano mang kalawig relationship? Though year man kami tita, though 3 years, pero on and off ang communication naman. Kasi siyempre nagkadto siya sa ibang nga pungsod to work ko no.
work ko no gikadto ito. Hambali sa akon ma-work ko for our future. Tama ko sige go kay syempre para sa future sige work ka ito. Mahulat lang ko dis pagbalik mo. Naguli siya. Okay, normal ang relationship naman. After 6 months nga balik naman siya. Doon nag-cold na ang relationship naman. At syempre ako ya tita, syempre may kumbaga instincts ko man bala, daw girl instincts ko man na daw may lain na. Basta nga, ako ang na-confront sa iya tita nga, mako nga wala ka nagka-fully, wala ka nagka-communicate sa akon. Kaya ang bagya sa akon, hindi na ko nasimo, pati syempre may mga bagay siya kung need i-prioritize. Pati syempre sakit sa akon, pati syempre first love ko siya. Pati syempre siya ang seryoso ko nga laki. Wala din siya nag-work tita. So, let go ko na lang. Kasi syempre, masakit nang mag-hold ka pa sa isang relationship na ikaw na lang hidaya ang the-hold. Alright. So, that was what happened sa imong na first serious relationship. Sakit, no? Tita, sakit-sakit tita. At syempre, ano ko gito tita, ginidibdib ko gito saya. Amo ni siya ang gina-describe mo to nga daw ginbuhusan ikaw sa malamig nga tubig nga may dala pa nga yellow. Ano nga may dala pa nga ice, Yes, something. Ice cubes, yes, Ay, may tita. dala pa nga Kasi ice sakit cubes. Oo, simple sakit sa part ko, tita. Then, amo na to, nag-stop na tong relationship ko sa iya. Then, nag-find naman ko another man, tita. Aha. Di syempre, in order nga makamove on ka, di syempre, find ka naman sa another man. Kaya nakilala ko ang akang nga isa ka man na gin-boyfriend ko. Then, nag-seryoso man kami, tita, na, bali si man siya. Then, nag-seryoso naman kami sa isa't isa. Syempre, video call muna. Pero, sa nagpuli siya dira sa ilang lugar, then nag-call ko sa iya. Then, nagsabat ang bata. Ang bali, mama, papa, sino na si mama? Doon na siya ako, tita mo ko, hala, may bata. Pero never siya nagsagot sa ako na may bata siya, tita. Kasi sa part ko, tita, sakit-sakit, tita. Kasi syempre, ginbutigan ako, ginambalang ko siya, nga ba ko, single ka, yes, single siya. Ikaw, tita, nga gin-confront ko, kag nag-search ko sa mga proof, married gali siya, tita. Then may isa sa kabata, boy. Siguro mga grade 6 na siya subong a year, ang bata niya. So, mga pila man or how long man a relationship pag na-discover mo nga married gali siya? Though nag-last kami, tita, 2 years after ko siya mabalaan na malawig. may wife siya. Yes, tita, malawig. Malawig ang pagkatonto, pag-intoy sa ako, tita. Oh. What did you learn Super sakit-sakit. from that relationship? Ang na-learn ko na lang, tita, is hindi ka kaya magsalig, bala. Though hindi kaya mag-tao-tao isilis ang pagsalig siya sa katawang, hindi mo siya lubusan nga nakilala. Even though nga lawig ang relationship niyo kung Gakita ay man ka hindi mo? kilala isa kag-isa. Yes, tita, gakita ay kami, tita. Kada magpuli siya, kung manawag siya sa barko, gakita ay kami. Then, Paano ka mo nakilalahay? Bali, nakilalahay kami, nahubog siya, may ginatan na siyang kasal. Di antes nga ang number nga gindial ya 7 is the dial ya ang 6 which is my number. Then hambali sa ako, nagtawag siya bal na mig na rin at di ari na ko diin ka na kay mapamalakat ta. Ako hello, sino dya ba si wrong send ka? Asa nga ginpatay ko to ang call. Then pagka morning nagtawag naman siya. Naging number yan, bahay ito nagsabat sa cellphone mo. Kung sa pakilala ko, bako ba sina wrong number ikaw? I-try mo ba? Amuto na bala niya kita na wrong dial sa sang number. Hasta nga sige naman nga text na namon nga duha. So through phone? Na naman? Through phone naman, tita. Yes, through phone naman. Okay. And then, pero very young ka pa to, no? Pila to edad mo sang yes, tita, young pa ko si to. Man? Grade 8, grade 9, isang time nga to. Oh, siya ya? Siya ya, tita, mga 27 or 28. Di na nga mga edad, dumaduha-duha ka na gidman, no? Kung bala single pa. Yes, tita. Gani, oo. Pero, tapos siman pa. Ano siya, tita, is supposedly, before mag-COVID, before mag-COVID to, ara na siya sa Manila. Pero pagkaaga, malakat na gid siya, masampa na gid sa barko. Daring naaptan siya sa COVID, total lockdown. So wala siya kasakay. Then na-stuck siya sa Manila for 2 years. Until now, tita, ato na siya sa Manila. Why naging siya kasakay? Pero wala naging siya kasakay kag nadula naman ganaya magsakay hasta nga nag-work naman siya sa isa ka company dito. Then wala na siya gapuli siya diri. Sang last na mga kontakanay, nakakontakanay pa kami. It was
months ago, mga 6 months, 6 months. Ang wala ko pa siya gin-black. Ah, okay. Nakapagtaka na. Nakapuli siya diri sa Iloilo, pero mga 2 days lang siya, kaya nagbalik naman siya sa Manila. For good na to siya, tita, pero dubati ko siya, may girl naman siya to pag may baby naman. Another girl? Another baby? Yes, another girl, another baby. OMG. Okay, so pilang imong edad sa na-meet mo, ang siling mo, tawo na nagpabag-o sa imo. Wow. I was 17, tita. Aha. With siya? Dan. 17 ko. Dress pila ko grade 11. Ti siya, gaobra siya da. Ti siyempre, though na love at first sight siya ko na sa akon. Never ko na-expect na love and first sight still exist. Na love at first sight, sagit pa ngayon number ko. Tapos wala ginhatag sa loader. Kaya dira ako kapaload. Nakita yan, dira ako nagpaload. Ngayon sa loader. Wala ginhatag sa loader hambalya sa akon. Amo hambalya sa boy kay Dana ba na amo na pangluyagan mo ay mahinulsol ka na lang gidaya hambalya. Sige lang, importante makilala ko siya na amo to. Asa nga nagsige-sige siya, nag-strive harder siya nga makilala gid ako tita. Dahil ginahatod ako sa eskwelahan ko, hindi ako pagkatod sa eskwelahan kinahuya gid kuya ka sa age gap naman tita. Pila? Subong turning 40 siya tita. Tapos ikaw? 21. 19 years? 19 years age gap naman tita. Pero ang 19 years age gap naman is hindi hupang sa amon nga kapalagaan na tita. Single gini siya yan. Single gid tita. Walang sabi tita. Na-confirm tita. Kaya mo legal na kamo sa family, no? So, bali daw, ang wins ko nga legal is, kumbaga daw, both parties naman is open sa relationship naman. Kumbaga daw, wala kontra, partido wala. Aware sila sa amo naman. Sa amo nang alisubong. Pero, oo, kasi syempre, gin-confront yung parents ko, nga hambalya, palang kayo. Kung ako, for the first time, tita, wala di kaya magkitadala nga laki sa balay naman. Kasi syempre, nahuya ako sa parents ko, di ba? Then, nagmatumato siya kadto, hambalya masakon, madulong na siya sa akon. Nagmatumato siya kadto, tapos nagpakilala nga amo ni, nga palang kayo. Kung gitubang niya parents ko, both parents ko, pati titos and titas ko, gitubang niya, ganyan ko, palang kayo. Kung muna, ganang kanubuhaton niya, muna, amo to ritan ha amaze kada ko kay syempre bihira na ang laki subo nga ma-confront sang parents and girl. So do dito ka gid na fall. That was the time na amaze ko siya kag na fall gid kuya nga may amo pagali ni nga laki nga naga-exist. Wow. Describe to us, Dan. Ano ang mga manami niya nga qualities? Nga na-fall ka gid sa iyo. Si Dan nga tita. Oh my God, tita, ginakilig ako mag-story. Si Dan sige, makikilig kami lahat. Sige, okay. Si Dan na tita is, hindi man siya taas na tao. Medyo tambok-tambokon siya tita, pero si Dan is love yagid ang mag-bake. Bake? Yes, tita, ga-bake siya sa mga any kinds of breads. Though okay. 15 years siya sa bakery nga nag-work. Then nag-stop lang siya sang na-accident ang iya kamot. So sige gito yung obra niya sa bakery. So wala siya nagkalin sa bakery, wala yun ko na ako yung makilala, tita. Wow. So ano mga nice qualities niya nga nanamian mo gid? Aside sa manami siya mag-bake. Mabuot, mapisa, nakinalangkaon tita, kag understanding din siya, most of all is loyal siya sa akon. Then wala man siya bisyo, tita, inom siya pero occasionally lang, pero song normal days wala tita. Wala kay dia bulon nga gamo sa iya, tama gisaya ka responsable nga kasi kay laki kag amo to nga na-amaze kid ko, tapos the way siya magdara sa relationship namon, kumbaga gin-respect sa gid kuya anay. So ano mga nagpa-believe sa imo kay Dan kag nagpapati nga seryoso gid man siya sa imo? So si Dan tita, ang ginto ba nga parents ko do na fall gid kuya to, tapos sang gin-respect ya ang ako nga privacy, then hasta nga wala gid siya nagsuko sa papangulay, even though nga ginabuaya ako nagisaya ka syempre wala ko ya luyag. Hasta nga gid strive gid harder nga ma-win ang love ko sa iya. Tapos wala gid kaya sa una-una do napilitan na gid kuya bala nga palanggaon siya, syempre open ang parents ko sa iya. Hasta nga kada agay bisitahon niya ka, dala niya ka sa paborito mga pagkaon. Then tapos tita
ihatod ka sa school, tapos hindi mo gusto, wala, sige lang ihatod talang kagat, tapos mapuli naman ko, na amo na. Tapos always agad na kuya, kamusta ka na takaw, na how was your day at school, doon mo nakita ba? Kumbaga, always agad ako gina-update kung how was my day, kung okay man, or ano nga problema, doon mo nakita daw, kumbaga, si Dan is masarigan nga kasi ka tao. Okay, but before Dan, sad ko nagahambal ikaw nga daw nagapati ka nga daw basi wala na sang tao nga magseryoso sa imo. Why? Yes, tita. Kasi syempre, tita, daw wala na gid ko sa point na magseryoso sa isa ka tao. Kasi syempre, sa mga inagyan ko, kaysa na lang ganito magseryoso, ginainto pa ko. So syempre, daw kasakit sa part ko nga gusto ko nga daw hindi na lang gidaya magseryoso. Daw kumbaga daw game na lang. Okay. Basta nga, so ano ang mga kadamo sa mga classmates mo daw? Ano mga gid pa experience ni Dan sa imo when it comes to love? Nga nakahambal ikaw nga of all your relationships sa iya mo lang ini nabatyagan. What kind of love ang iyang ginhatag sa imo? Dan ang nga ginrespect gid bala ang akong nga dignity, tita. Not all the times nga mo gina siya napilay gid mo ginrespect gid ang pagkababahi ko, ang dignidad ko. Tapos kung wala gyud siya ga himo sang ways nga makapabuka ka namin kag makapalit isa na napakalain ako sa ibang nga tao sa iyang ambal sila nga ay mo na gid pang wala mo na giniga mo na amo siya pero wala na sa galaga mo na mga bad comments pero tita wala to siya nagpati si dance kumbaga so kilala gid ako nga bilang ako hindi sa kilala ako bilang sa mga hambal sa tao kung kilala ako bilang ako gid sa tita. I see. So daw kaseryoso gid gali sa kay Dan para sa imo, yes, no? Yes, tita, ginhambalan ko siya nga ako, damo man sang iban, tambal ya. Kung hindi ka sa ako, parang kahon mo ko, pero ako ya palang dapat yun kaya. Di, ano ko tita, sang words niya ito ng tutok, at sanga natin na mga palang kauna siya kag, sa subong tita, happy na ako sa iyang asay. Okay. Paano ka mo naka-adjust sa isa kag isa with that 19-year nga age gap? Siyempre si tita si Dan, daw kumaga daw go happy, go lucky siya nga guy. Kung hindi siya kung work, kumbaga mambarsa nga, malagag ka sa amo ni, ati siya wait lang, tapos wala ubra ko to kumbaga tita, daw kamahal sa makisabay sa age ko, pagkabalo ako makisabay sa age niya. So kumbaga daw ang 19 years age gap naman is nothing compared to the love that we offer to each other. Oh, grabe. Coming from a girl who is so super in love. So, nangin bentaha bala o kung disbentaha ang diferensyahan na isang inyong edad? Please answer that sa ating pagpanumbalik. Stay there, ha? Magapanumbalik pa ako sa inyo, mga kabombo, kag sakay GD, sa Segundo Distrito. Oras naton, 45 minutos, makalipas ang alas 2. Magabalik kita. You're with Tita Regine, pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 23 to 29, 2023. Sa sining Abril 28, Biyernes, ang Rains Band ang liwat na magabalik sa stage to delight you with their collection of pop songs nga ang kalabanan nagikan sa mga past years sa Thank God It's Payday. Mangin-inyo umpisa alas 6:30 sa gabi. Ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natala nga maglingaw sa inyo with their great selection of rock songs nagikan sa 70s onwards sa April 29 nga version sing concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m.